na magsagawa ng pulong-pulong o yung assembly, no. Medyo mabagal daw yung pagbigay ng impormasyon ukol sa plebisito, kung ano ba yung magiging ibig sabihin ng yes or no, no. So pero ang nakita din namin, naobserbahan din namin, may mga malalaking mga billboards or tarpaulin, no, na puro yes. Wala pa sa pagbiyahe namin dito kasi we're on the way to Buluan, no. Wala pa akong nakitang isang billboard na nagsasabi ng vote no, no. So kung 'yun ang titingnan natin, ang magiging basihan, mukhang sa yes ang patungo, pero hindi pa tayo nakakasiguro. Dahil sa social media, pag tinignan naman natin ang social media comments dito sa lokal, no, marami din nagsasabi na no. Alright, Mr. Averiano, maraming salamat sa direkta niyong pag-uulat sa buong bayan. Unless otherwise, meron pa kayong mensahe, Mr. Averia. Go ahead. Okay. Marami ding salamat, no, sa pagkakataong ito. Meron pa tayong ang voting magsasara ng ng mga 3:00. So may mga 3 oras pa na kaya hinihikayat natin yung mga mamamayan ng Maguindanao na hindi pa nakaboto na magtungo na sa mga kanya-kanyang mga voting centers at presinto para ilahad yung kanilang ninanais, kung yes man o no sa paghahati ng Maguindanao. Again, congratulations sa NAMFREL ay itinalaga ng COMELEC bilang Citizens Arm ng Commission Elections at na rin ay ang National Chairperson, National Citizens Movement for Free Elections, Mr. Lito Averia Jr. Maraming salamat. Ingat po kayo dyan sa may bahagi ng Maguindanao. Magandang tanghali po sa inyo, Mr. Averia. Magandang tanghali rin. Salamat. Salamat din po. Balik tayo sa ating mga pagbabalita. Bukas na nga alis ang Pangulong Bongbong Marcos para sa kanyang ikatlong bansa na biyahe dyan sa Estados Unidos. Ano pa kaya ang mga paghahanda dyan ng Pangulong Marcos sa Bombo Dennis? Go ahead sa mga updates sa Bombo Dennis. Nakikiusap ngayon ang Palasyo Malacanang na huwag nang dumagdag pa dito sa mga isipin o alalahanin ngayong nalalapit ang biyahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. patungo ng Estados Unidos. Sunod-sunod kasi ang mga isyong naglalabasan tungkol sa ilang miyembro ng gabinete, lalo na ay kay Executive Secretary Victor Rodriguez. Pero hanggang sa mga oras na ito ay wala naman ngang pahayag ang Palasyo kung nagkaroon ng pagpapalit o magkakaroon ng kasi ang mga isyong naglalabasan tungkol sa ilang miyembro ng gabinete, lalo na ay kay Executive Secretary Victor Rodriguez. Pero hanggang sa mga oras na ito ay wala naman ngang pahayag ang Palasyo kung nagkaroon ng pagpapalit o magkakaroon ng pagpapalit at kailan mangyayari ang pagpapalit ng pwesto dito sa ilang mahalagang tungkulin sa gabinete ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sinasabi nga na papalitan si Rodriguez ni dating Chief Justice Lucas Bersamin, ngunit mismo ang pronouncement ng Malacanang ang importante, lalo't ito ay very vital at ilang pagkakataon na rin ang mga lumutang, may mga dokumentong kumalat, ngunit ito ay peking papeles. Kaya naman, pakiusap ng Malacanang, hintay na lamang yung kanilang final announcement. Samantala, sa bagong impormasyon nga, ay nagkaroon ng pakikipag-usap itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa presidente ng Pransya na si Emmanuel Macron. Pero ito ay via telephone at nangyari nitong nakalipas na araw. Gayunman, wala pang kabuuan ng detalye kung anong napag-usapan ng dalawang leader ng bansa. Ganun pa man ay apekto umano ito sa ugnayan at ganoon din sa pagpapalakas ng Indo-Pacific issues na isinusulong din ng Pransya at yan ay mutual yung mga paninindigan dyan ng Pilipinas at ng iba pang mga bansa tungkol lalo na sa issue ng pangsiguridad dito sa mga karagatang malapit sa atin. Kaya naman ay naniniwala ang Malacanang na importante na makipag-ugnayan at magkaroon ng tuloy-tuloy na komunikasyon sa iba pang mga leader ng mga bansa
So ngayon ay kabilang din ang binabalangkas ng Malacanang ukol doon sa mga pulong ng Pangulong Bongbong Marcos pagsapit ng kanyang mga aktibidad sa Estados Unidos. But as of now ay hindi pa naglalabas ng listahan. Maaga ang lakad ng Pangulo bukas at alas 8 dapat nakakurdo na ang area ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 2 para sa kanyang biyahe at yung kanyang departure message. At kaugnay pa rin ng mga development na ito, may pahayag pa si Press Secretary Trixie Cruz Angeles. I'm afraid that for state visits and meetings with other heads of state, then this will be subject to ongoing, ongoing talks between the two states. As mentioned by the DFA, things are pretty fluid, so we will be making announcements as soon as we can pin any party down to a particular day. I hope you be patient. These things are subject to a lot of back and forth between the representatives of both states. It's kind of educational for all. Ang pahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles at sabi nga niya ay very fluid pa ang itong arrangement ng kung sino nga bang makakausap ng Pangulo. Ang importante ay meron kumpirmado na ilan at initially 6 na mga heads of state. So baka madagdagan pa yan along the way habang naghahanda dito nga sa lakad ng Philippine delegation kasama siyempre ang mangunguna dyan ay ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So titingnan natin na Bombo Elmar kung ano pa mga development sa kabuuan ng maghapong ito. Oy, so para napansin natin dito yung opisina ni Macron, presidente ng Fransya, yung naglalabas pa lamang ng kanilang detalye. Actually, wala pang detalye Bombo Dennis sa pag-uusap nga ng Pangulong Marcos. Anyway, abangan siguro natin habang naghahanda pa yung kanilang mga detalye sa naging pag-uusap ng Pangulong Marcos at presidente naman ng Fransya. Maraming salamat sa mga updates sa yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga pandetali ng mga balita naman sa sports balita, all set na rin bukas ang tinaguriang super fight. Ang malaking laban bukas sa pagitan ng mga boxing superstars na sina GGG, itong si Golovkin at itong Mexican superstar na si Canelo Alvarez. Matapos ang weigh-in kanina, actually trilogy ito, pangatlong beses naman na harapan itong si Alvarez at si Golovkin. Tala sa iba pang mga balita, bumubuhos na ang mga mamimili sa Divisoria upang mamili na rin ng mga dekorasyon at pangregalo. Sa pagpasok pa lamang kasi ng Setyembre, kabi-kabilaan na ang mga paninda para sa mga Christmas tree na may presyong naglalaro yan sa 200 pesos hanggang 2,000 pesos. Depende na rin yan sa laki, disenyo at kalidad. Available na rin ang iba pang mga disenyo at palamuti katulad na lamang ng Christmas balls at mga parol. Kasabay ng pagdami nga ng mga tao sa naturang pamilihan, muli namang nagpaalala ang pulisya na mag-ingat kontra si COVID-19 at sa mga masasamang loob. Dahil dito, kusa na raw na nagdagdag ang pulisya ng mga tauhan kapag nagkakaroon na ng siksikan sa lugar. Samantala, makikamusta muna tayo dyan sa isang terminal ng bus. Ano pa itong bus ay pinayagan na rin ng LTFRB magtaas ng pasahe. Kanina sa mga report din natin, kasama lang itong mga jeepney. Pero dyan naman sa Provincial Bus Terminal, makikamusta tayo nandoon sa mismo sa site. Si Bombo Jesse Galvez. Kumusta ngayon dyan, Bombo Jesse Galvez? Yes, Bombo Elmar at Bombo Ever. Live na live tayo rito sa kabaan ng Hilpuyat. Kung saan ay nakapanayam natin ang ibang commuters, gayon na rin ng bus driver hinggil sa pagtaas ng pasahe na inaprobahan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sa isang payag na inanunsyo ng ahensya na magkakaroon ng dagdag na 2 pesos sa Public Utility Buses o PUB para sa base fare sa syudad at provincial buses sa unang 5 kilometro. Sa dagdag singil ng pasahe ng bus, Bombo Elmar at Bombo Ever, may mga ilang commuters na pabor sa dagdag singil, samantala naman yung iba ay hindi sang-ayon dito sa panukala. Pakinggan natin ang reaksyon ng isang estudyante na si Marife hinggil sa dagdag singil na pasahe. Sa pagtaas po ng pamasahe, hindi po siya ako papabor. Hindi po. Kasi po hindi po medyo, sobrang bigat na po sa amin. Lalo na po sa mga estudyante, tsaka sa mga katulad kong palaging gumaganito ganyan. Kahit
konti lang po yun. Mabigat pa rin po yun. Ilang sakay po kayo simula sa inyo? Tatlo. Jeep, tapos bus, and then tricycle. Opo. Yan pa, napakinggan natin ang reaksyon ng isang estudyante na si Marife hinggil sa dagdag na pasahe. Yan ang naging reaksyon ni Marife, Bombo Elmar at Bombo Ever. Ngayon naman, pabor naman si Carmi sa naging dagdag pasahe. Ngunit, wag daw ganun taasan ng singil, lalo na raw sa mga minimum wage earner. Pakinggan natin ang bahagi ng kanyang saloobin. Doon sa announcement na additional, so okay lang sa amin, pero minimal sana. Wag lang yung sobrang taas na pamasahe kasi lahat naman ng bilihin tumataas din. So may domino effect kasi siya. So kung lahat tataas, kawawa naman yung mga minimum wage earner. Yes, Bombo Elmar, yan ang naging bahagi ni Carmi kung saan isang commuter hinggil sa pagtaas ng pamasahe, Bombo Elmar at Bombo Ever. Samantala, isang bus driver na si alias June ay pabor sa inaprubahan ng LTFRB sapagkat lalaki raw ang kanilang kita at mas malaki ang maibibigay sa pamilya. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Sir June. Lalaki ang kita namin para sa pamilya namin. Pero kung tutusin, sana i-balance na lang. Mas maganda yun kung para lahat kumikita. Ngayon din sa pagtaas ng pamasahe, dadagdagan din po kayo sahod niyo, sir? Malaki pong malaki pong bagay para sa amin yan, yung pagtaas ng sahod. Ayan, napakinggan natin ang bahagi ng payag, Bombo Elmar at Bombo Ever ni Sir June, kung saan lalaki raw ang kanilang kita, gayon din ang kanilang kumpanya na pinapasukan, Bombo Elmar. Alright, Mula rito sa kahabaan ng Pasay, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Alright, maraming salamat dyan sa lungsod ng Pasay. Samantala, balik tayo sa mga pagbabalita. Muli namang pinag-iingat po ang publiko sa pagkolekta ng shellfish. Yang gabi sa may bagay naman lamang sa mga isda, mga pusit, hito at limasag sa kondisyon na mga ito ay sariwa, naugasang mabuti at natanggal ay hindi raw ligtas na kainin. Maliban na lamang sa mga isda, mga pusit, hito at limasag sa kondisyon na mga ito ay sariwa, naugasang mabuti at natanggal yung mga internal organs bago naman lutuin. Session doon sa lungsod ng Naga na inaasahan namang dadagsain ng libo-libong deboto. Mamaya yan, samantala muna sa iba pang mga balita. Samantala, abangan din sa ating Naalamin natin yung sinagawang flogial procession doon sa lungsod ng Naga na inaasahan namang dadagsain ng libo-libong deboto. Mamaya yan, samantala muna sa iba pang mga balita. Samantala, abangan din sa ating entertainment news, abay, tuloy na raw sa Pilipinas ang pag-concert pa rin. At ginarin itong iba pang mga inaabangan nating mga balita. Maging doon naman sa may bahagi ng United Kingdom, may update din tayo, kaugnay pa rin ng patuloy pa rin na pagbisita ng maraming mamayan, kaugnay pa rin sa nakatakdang paglibinga nitong si Queen Elizabeth II. Samantala muna, siba pa nating mga balita. Bombo Sports News. May malaking laban po bukas sa boxing at may buong detalye dito si Bombo Eliza Iclarinal. That's right, Bombo Elmar at Bombo Everly. All set na bukas ang pinakamalaking laban ng taon, ang tinaguriang super fight sa pagitan ng mga boxing stars na sina Gennady Golovkin at Canelo Alvarez matapos na ginanap kanina ang ceremonial weigh-in sa Las Vegas, Nevada. Sa weigh-in pa lamang kanina, jam-pack na ang mga fans na bumuhos sa T-Mobile Arena kahit bukas pa ang 12-round championship fight. Nakataya bukas ang mga korona ni Alvarez sa IBF, WBA, WBC at WBO Super Middleweight title. Kung maaalala nga kanina sa weigh-in, medyo mabigat ang Kazakhstan fighter na si GGG na tumitimbang sa 167.8 pounds habang ang Mexican star na si Alvarez ay magaan sa 167.4 pounds. Samantala sa NBA naman, ang point guard na si Dennis Schroeder ay babalik muli sa Los Angeles Lakers. Ito ay kinumpirma ngayon ng basketball star.
Kung maaalala nga kanina, Bombo Elmar at Bombo Everly, ginugol ni Schroeder ang 2020 to 2021 season kasama ang veteran star na si LeBron James. Sinasabing inalok daw ni Schroeder ng Lakers ang inalok daw ni Schroeder ang Lakers ng isang taon na kontrata sa halagang $2.64 million. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita Iloilo City Government. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the Face-to-Face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Bombo International News. Inorganisa na ng British authorities ang pila para sa publiko na nais na masilayan sa huling sandali ang coffin o kabaong ng namayapang Queen Elizabeth II. Ito ay matapos ngang buksang muli ang public viewing makaraang ipatigil ito sa nakalipas na 7 oras dahil na rin sa pagdagsa ng mga tao. Subalit nitong araw nga ng Biyernes, una nang nag-abiso ang mga opisyal na maaaring abutin na mahigit 24 na oras o isang araw ang pagpila ng mga tao bago pa makarating doon sa Westminster Hall kung saan nakalatag ang kabaong ni Queen Elizabeth, kung saan inabot pa ng 5 milya o 8 kilometro ang haba ng pila sa may banks ng River Thames. Naglagay na rin ang authorities ng mahigit 500 portable toilets habang nasa 1,000 stewards naman at marshals ang idineploy sa lugar. Ito ay bilang paghahanda na rin sa inaasahan pang pagdagsa ng libo-libong mga tao para magbigay pugay kay Queen Elizabeth II bago ang kanyang state funeral sa araw ng Lunes. Samantala, sa iba pang balita sa ibayong dagat, patay ang 5 sundalo ng Syria matapos ang airstrike ng Israel doon sa Damascus International Airport. Ayon sa Ministry of Defense, na-intercept daw ng Syrian Air Defense ang pag-atake at nagawang maharang ang karamihan sa mga missiles mula sa Israel. Sa ngayon, wala pang kumpirmasyon kung naapektuhan ba ang operasyong itinuturing na busiest airport sa naturang bansa. Una rito, mas umigting pa ang pagpapakawala ng airstrike ng Israel sa mga paliparan ng Syria, pigilan ang paggamit ng Iran government ng aerial supply lines para magpadala pa ng mga armas sa kalyado nitong Syria at Lebanon, kabilang naman ang Hezbollah na isang militanteng grupo at Lebanese Shia Islamist political party naman sa natura namang lugar. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Makikumusta tayo kung matutuloy ba ang konsyerto sa Pilipinas ng sikat na si Justin Bieber? May mga detalye pa si Bombo Chill Emprido. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever, nilinaw nga ng concert promoter ng Canadian singer na si Justin Bieber na matutuloy pa rin ang kaniyang concert sa Pilipinas. Ayon sa Ovation Productions, hindi totally cancelled ang Justice World Tour, ngunit may ibang lugar lang ang maaapektuhan dahil sa health concerns ng singer. Kung matatandaan, nagkaroon ng sakit na Ramsay Hunt Syndrome kung saan naparalisa ang kalahating muka ng artist. Ang Canadian singer ay nakatakdang tumigil sa Pilipinas sa darating na October 29 ngayong taon sa CCP Open Grounds. Kaya sa mga believers dyan, abangan natin yan. Samantala, sa Hollywood showbiz pa din, desperada na ang kaibigan ng English model na si Cara Delevingne matapos masaksihan ang kalagayan ng aktres. Nagsalita nga ang mga ito na may issue umano itong kinakaharap
at lubos silang naaantala dahil sa kaibigan. Ayon kay Margot Robbie, matalik na kaibigan na Delavigne, kailangan itong magpagamot o magpa-rehab dahil sa issue ng droga na kinasasangkutan ng kaibigan. Matagal na daw na nahihirapan ng aktres at talagang kailangan ng mental therapy para sa kalusugan nito. Sa ngayon, hindi naman daw isinasara ng model ang pagpapagamot, ngunit daman na daw nito ang lubos na paghihirap. Ayan muna ang latest showbiz sa mga Hollywood, mga kabombo ka Star Nation. Para sa Entertainment News, ito si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo ka Star Nation, nakakatanggap pa ba kayo ng greeting card tuwing Pasko? Bahagi na nga ng tradisyon nating mga Pilipino ang pagbibigayan ng Christmas card. Pero alam nyo ba na ang pinakaunang tunay na Filipino-themed Christmas cards ay lumabas lamang noong taong 1950s? Ito ay nilimbag ni Manuel Rodriguez Sr. na itinuturing na ama ng contemporary printmaking sa Pilipinas. At ang nilalaman ng unang Christmas card, ang larawan ng simbang gabi, Filipino churchgoers at carolers. Yan ang ating Christmas trivia sa ating Christmas countdown. 99 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News. At mula rito sa Bombo News Center Makati, kami po ang mga naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Napatayin mo kami nato sa News Center sa ato sa Bombo Network News. Mga paunayang mga balita sa palibot sa pungsod, of course, balita iya sa luwasang pungsod. Pagbalik siya pala tutunad Bombo anay sa auto, dugang pagkiti ang mga balita, mga talakayan, mga kabinana, ibalon ito, liliyaw, tabi gamay, ang mga katura, ito ko sa may Baskara Hall sa may Government Center, yung nagpanagtag, pagpanagtag, padayon ng pagpanagtag sa ato sa educational assistance na sa nga Sabado, pero daw nagagamay na daw halos katunga sa nigad nga Sabado ang makabaton subong, no? Kaya ito kagamay man lang si aton nga budget kay ginpilita na serya sa Bugos nga Western Visayas. Ang kag-report na ni Bombo Cherry Grace Santillan ining reaksyon no sa aton sining armed forces pagkamenti sa aton sini 303rd Infantry Brigade Philippine Army sining mga ginakabig nila nga mga fake, mga patalang kuno nga mga balita, impormasyon nga ginapagwa iya sa New People's Army. Iya sa isla sa Negros. May ara ko interview si si Bombog Cherry Grace Santillana sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Kay karon man sa report ni Bombog Gracelyn, ang iyaman pag-iangot sa isa sa mga opisyala, ang chairman mismo sining korporasyon bala, ning sang modernized jeep, na garabiyaya Bata Libertad, ining MBMG and OY Transport Corporation. Sila ni subong ang nagkapadalagan mo sa modernized jeepney. Dili sa may area sa Bata to Libertad. No? Sila nga, todo biyara, pagid, dugang pagid, may mga ginpang blessingan nga mga modernized jeep, no? Abot yung magapong ang peditor or lain naman basta ko magdinagsa na ng mga modernized jeep din nato di sa masyura sa possible at karon ano man sa parts ang management, anong plastada, anong mga benepisyo, anong kuyuhan para sa ila sa mga driver, kaya mga driver ko doktor ya daw gina-viral na niya adlaw-adlaw, hindi niya commission basis or rent basis, sabi ka nadlaw, kung tiya bayad sila, gamay man ako nabo ang koleksyon, due time ang damong sudya ang pasahero, may ara isla tarifa ang ihatag ng sweldo sa mga driver, kag konduktor. Mga kabilang kagsubong ibalon taman ni karon ng sabat ni Mayor Gilson Tubilyara sa San Enrique, sa ila pag tapok to sa ila basura sa may pribado nga lote sa may barangay Palakasur, Banwa iya sang Pulupandan. Inatada na, kag pinapagid ka matalakayan, mga isyong aton na ibaloon, adres niyo para tutunan Bombo Hanay sa auto, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom.
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang ahatek, 100! Ika-2! 200! Ika-3! 300! Ika-4! 400! Ika-5! 500! Ako si Julie Stander, 62 years old. Nag-star sa Purok Santo Niño, Sumag, Bacolod City. Nagdaog sang 500 pesos ka gift pack. Salamat gid sa sponsor. Salamat sa Enhanced Swerte sa Palengke. Sang Star FM Bombo Radio. Mag-entraman ka mo para magdaog ka mo pareha sa akon! Yay! Basta Radio Bombo! Number 1! Star FM is all for you! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amugid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro. Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time 42 minutos na nakaligad sa takna nga las 12 sa udto. Balik na din pagpanagad siya pratuntunan na Bombo Hanay sa auto this time. Natang report ni Bombo Cherry Grace sa Santillan. Ining pagbaton, no? Kasi natong gincheckera naton na mga sobrang 300 para sa City of Bacolod ang makabaton sa buong adlaw. Pwede i-check nyo po penalize yung number to Bombo Cherry. Ang makabaton sining Education Assistance from DSWD. Dito sa buong sining adlaw, sining Sabado, ang panagtaganay sa Mascara Hall sa may government center, no? Doon sa may
syudad iya sa nga Bacolod mo siling ka mga mulaning ka na bond do ka tunga lang ni sa nga nagligad ka Sabado kasi nga Sabado mga 700 plus no bangod sing tuman kalimitado nga pondo sa nga DSWD supposed to ni siling nga Sabado connect sa Sabado do wala tagtaganay bangod wala na sang pondo ang nabilin ang DSWD Region 6 pero maduro di buenas so kay downloadan sa pondo sa ligad for the next 2 Saturdays subong 17 September kag September 24 sa masunod nga Sabado may duga nga mga 26 million plus ang DSWD diriya sa Western Visayas for the whole Western Visayas mga kabanan para sa sining educational assistance subong Sabado sa bilog ng Western Visayas bilang mga 5 lang ang talagaan mga 13 million plus ang gasto naman kay the rest nga 13 million plus sa 36 million plus nga pondo daso naman ang Sabado pinagtag bot silingot damo kita sa mga kauturan nga hindi makabaton posible hindi makabaton bangod sa kulang kati kuan na lang mo subong last sa second to the last Saturday okay until na sa 24 ang schedule tagtaganay sa aton ayuda so kadamo pa sa aton nga mga kauturan sa aton nga mga estudyante kag mga ginikanan nga gumaluya mag-avail mag-angkon sining aton sining kuan educational assistance from DSWD. Subong sinaton dito iya sa may Mascara Hall sa Government Center sa sulod sa Bacolod ang panagtaganay sining ayuda. No ibalon tabi kay Bombo Cherry Santillan kay dito si karon sa area live no ibalon ta kon kamusta ito senaryo pila gid ang fixed nga number of recipient subong nga adlaw for the city of Bacolod. Bombo Cherry from Mascara Hall sa Government Center sa Bacolod. May hapon, Kemin. Yes, Bombo Dennis. Live kita diri karon sa Bacolod City Government Center kung sa diin diri naman pagaywaton ang fourth payout sa aton nga Department of Social Welfare and Development. So, bali, subong adlaw, Bombo Dennis, 375 ang ila pagkatagaan sang numero. Kag dira na nila basihan kung i-verify bala nila, Bombo Dennis, ang pangalan kung yara, gid bala sa computer or sa system sang DSWD. So, based sa napamakutan ko sa information, Bombo Dennis, nang may iban bala, Bombo Dennis, nga may screenshot sang verification or text or email sa DSWD. Pero pag-check sa dalom, sa computer or system nila, wala ang ila pangalan. So, bali, daw pike, bala Bombo Dennis, ang screenshot nga nahatag sa ila. Anong matabo sila kung kabaton sila sa ngayon screenshot? Dapat siniguro, hindi lang DSWD natin, Bombo Cherry, amo sila mismo ang nag-send sa message yes, sa Dennis. cellphone sa mga natungdaton ng mga estudyante. Kung screenshot, daw hindi amo Yes, Bombo Dennis, amo na ganing problema. Kay daw 14 na kuno ang nakapakita di isang screenshot pero paglantaw sa system, wala ang ila pangalan. Okay. Ito na, hindi kaya sinano pa yung muon mo, hindi kaya kuan sinato na tigayon kay gina-counter check ina ko nang imo na baton nga message ara ang imo nga ngalan sa system sa listahan sa computerized list sa ato sining DSWD Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis, no? So far, 125 na tani ang nataga nila nga number sa information desk. Apang sa na-confirm na bala Bombo Dennis nga ara ang ila pangalan sa computer, 95 na Bombo Dennis. As of this broadcast time. Yes, Bombo Dennis. So 95 ang iman sila nakakuha niya, Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis, may ara na nga nakakuha. So, Bombo Dennis, kaupod natin sa buong si Ma'am Belen Gibusion, Director sa Provincial Monitor. Provincial Monitor, Bombo Dennis. So, ma'am, mayong hapon. Yes, mayong hapon gid si Bombo Dennis ini. Mayong hapon Bombo Dennis Yes, kag sa ma'am. tanan nga
tagpalamati sa Bombo Radio. So ma'am, kamusta ang fourth payout naton sa DSWD? Ang payout naton particularly for today, actually kung nakita naton sa kung nakabaton kita information o kung may na-receive kita na information, ga-expect kami nga i-serve for Bacolod City is 362. Ang ini nga 362, nagatuhoy lang ini sa mga aplikante nga na-notify sang DSWD kag ang schedule sa notification supposedly is payout during August 27, September 3, and September 10. So nagapaabot kita ang mga wala nakakadto sa nagligad nga na schedule sila. Amo ni ang aton nga gusto tapuson kag ubuson, no? Kay sa nagligad nga mga schedules naton, may ara nga kulang ang requirements, may ara nga wala pa naka-enroll kaya wala requirements, o kung may ara man gid nga wala pa nakabaton sang notisya sang amo tong chimpo. So we're giving them the chance actually nga sa subong matigayon gid nga makakuha sila. So ma'am, ano nang matabo, ma'am, nga hambal dito sa information nga may nahatag or may ginapakita sila nga screenshot pero paglantaw sa ilang sa inyo nga system wala ang ila pangalan. May mga cases kita balaan kaya ang aton nga listahan came in batches, kaya ang importante first step is ginalantaw naton ang notification. Pag nakita naton ang notification, gina-verify na naton. Kung hindi makita sa listahan nga ari di ginakapta namon, gina-refer ina siya sa ICTMS, no, kon Information Communication Technology Management Section sang DSWD nga amo gid ini ang nagahandle sang aton nga messaging sa mga kliyente, no, potential nga mga applicants. Ang reality actually nagagwa nga may ara nga ginapakita nga screenshot, pero kung lang tawon naton ang amo nang gina-advise gid sang DSWD, no, through our social marketing section head si Attorney May, nga ang notification dapat halin sa DSWD. It turned out we have cases halin ka ginasang agad, in fact since last week nga mga payout naton nga baw ang notifications ang DSWD handed na second generation, third generation. Kaya if you'll take a look at the recipient, for example, nagagwa siya nga forwarded a message. So amo na nga very particular kita in terms of screening as to the source and recipient of the message. May ara man balaan nga tungod nga ang concerns sang iban nga mga panimalay, ang mga gusto nga mag-avail man sining assistance, wala sila sang access sa online o kung wala sila sang cellphone, nakigamit sa mga katupad balay, kauturan o kung kay nablusan, no, mga amo ng mga sitwasyon. It turned out, for example, nga halimbawa ako nagbulig ako, nagpagamit ako ka cellphone ko sa akon nga manghod o kung utod o kung bayaw ko, ang nagwa may nagabot nga mensahe kay tungod ako nagakapot ka cellphone, outright ako ang nagkadto diri. Pero kung lang tawon na naton sa system ko mag-examine na, ang nakapangalan behind the number hindi akon kundi neighbor ko maybe or akon nga hinablos o akon nga utod. May case man kita nga tungod nga ang cellphone, ang Gmail, ang address na gingamit. Halimbawa, Gmail ko. Pagsulod sa akon nga mail, nakita ko nga may advisory ko nga makadto ko sang September 10 sa SM City. But if you're going to take a look at the recipient, kung lang tawon na natin ang detalye nga hindi makita ang ngalan, magwa gid na siya kung kay sino intended ang ina nga mensahe. So amo na mga kabayan sang reality. Too early for us to say, but the observation would tell us that with the advent of technology, kag medyo damo man ang sagad na magtrabaho sa messaging, no? So mambal naton nga kung kaysa amo ni ang rason kun nga particular gid kami as part of the team nga gin-deploy sa DSWD to look into the source and the recipients of the message nga nagapangalan sa DSWD nga nagahalin. Okay. So bali magamo na ma'am, hindi na gid sila kabaton, magamo. If that's the case, basta hindi imo ngalan, bisan imo number gingamit, hindi gid na para sa imo. So we stand in terms of the kliyente gidya o kun aplikante nga nag-send sang application nga nakangalan kun kay sino nakangalan kumbaga ang application, ma'am. Okay. So kamusta subong nga ma'am ang overall nga situation diri sa NGC? In fact, after the August 20, it is very safe, I think, and very ano man siya obvious kaga apparent sa publiko that
more or less we're able to contain actually the crowd in relation to mga naga-signify interest nga magpakigbahin sa sining educational assistance. If you can see ang first part, Parmino, the first 2 hours of our schedule sa payout, medyo damo na tawo kay many of them actually naga-inquire kung paano kag naga-insister nga makigbahin for the payout. But since it is the policy of the SWD ever since, no, after the first round sa August 20, when we started, no, during the second Saturday na, klaro gid nga gina-pronounce nga wala gina-accommodate ang walk-in, okay? So kung wala walk-in botsing ganon kay tungod nga resort ang DSWD gingamit ang technology, messaging ang ginagamit naton. So first level pa lang of screening ginalantaw gid ko nakabaton notice, message through text or email alin sa DSWD. Okay, Bombo, So na-observe naton ma'am, di ba, kagina, medyo damo ang tao sa idalom, pero after they were cleared, na-explikaran na naman, party sa proseso, kag procedure naton subong, namati man. I suppose if the people only understand kung ano ang katuyuan, kag ang rason nga ang ginaamon ni sang DSWD ang sistema subong, maintindihan kag nagapamati. So if we can see, nagtawhay man kag manageable subong ang aton nga ginaatubang diri sa NGC. So, Bombodanes, Bombocheri. Yes, Bombodanes. What may ka ma'am gibusyon kon konti diri sa Bacolod as mentioned siya kina mga 362 today ang recipient, no? So sa province ng Negros Oriental mga pilaya ang magabaton sa mga adlaw, Bombocheri. So, ma'am, sa Negros Occidental, ma'am, pila kabilog ang makabaton? So, exclude nato ang 362 for Bacolod City. For the rest of the 31 LGUs, we are expecting to serve 2,331 potential applicants or recipients for this educational assistance, ma'am. So dako gali no sa province. So next Saturday, gali ka subong ma'am, no? Bukod si ma'am gibusyon subong to nagnubo ang number of recipient nato na compare sang last Saturday bangod sa naggamay man ato nga budget. So, mabali, ma'am, nagnubo ang number of recipient kay nagnubo man ang budget sang gihatag sa ato. Actually, taas ang allocation for Negros Occidental at 2,693 all in all, including Bacolod City. Kay, syempre, may basis ang ang allocation in terms of the may ginabasihan ang regional office as to the allocation per province. So kung nantawon natin siguro ang nubo in terms of the trending because kumbaga ginasipot, ginaubos naton ang suppose nga na-notify sang DSWD nga i-serve. So since we still have the remaining Saturday, that's September 24, so we will be coming up with a new list out of the online application and maybe from those nga send through Dropbox naton ang mga wala sang access sa online. Bali, mayo, gali, ma'am, kay may Dropbox na kamo, may online pagid. Yeah, for the past 3 Saturdays, we've instituted actually the Dropbox in recognition, no, sabat sa clamor sang publiko nga may mga pamilya kita nga wala sang access sa email o kung bisan pa wala sa mga cellphones, no. So kaya isa na siya sa mga mekanismo and so far since September 10 we were able to serve no sa mga nag-walk-in naton o kon ang mga nag-drop box starting August 27. Unfortunately still no we cannot satisfy sang gusto o kon ang expectations sang tanan nga naghulog sa drop box. We term that actually we consider that as part of the grievance mechanism of this educational assistance. Okay. So bali mo to Bombodanes, no, may Dropbox na nga ginabaton ang aton nga DSWD para sa mga wala access sa sa internet o kung may wala cellphone, Bombodanes. Sa next Saturday, last Saturday ni pud ako damo pud guro ma'am nga gibusyon nga gusto gid mag-avail na sa aton nga educational assistance kaniti komodo limitado ato tiyempo. Siguro ti iba ni nga dawan ni gadya kay ngagaw hindi na gini makabato ni probably kung daso naman nga may kaangay sini. Yes, Bombodanes, no. So ma'am wala na gid gabaton or bali last Saturday na next week, ma'am, na. In as far as the schedules pronounced by Secretary Tulfo, so we are given until September 24. So we are not in the position, I am not in the position to say if there is still a continuation or not, but we are just following the guidance and instruction from our Secretary actually, Bombodanes. Sige. Sige ma'am, salamat gid ma'am nga ibusyon. Thank you, ma'am.
So nabatean naton si Ma'am Belen Bombo Dennis, no? Ang provincial supervisor, monitoring supervisor. Yes, Bombo Dennis. Yes, na mayaman so para sugod tawhay dira sa may government center naton. So gabay pa kay galing ibumbo cherry na ning mga claim subong ay ban sini sa mga nagligad mga Sabado nga wala maka-claim. So doon dalas na subong pwede sila maka-claim diri sa tagtaganay sa kwan sa ato ni educational assistance. Yes, Bombo Dennis, as long as may pakita ka nga email kag ma-verify nga ara gid ang imo pangalan sa system. Correct. Again, natong natabo yung Bombo Grace na takto explanation ng mga gibusyon nga may iba nga nagamit yung cellphone sang iban, di siyempre dito mo padala sa nga confirmation ang DSWD. Pero mo na sila mo pag-check nga ginpakita ya kaysa nag-apply man may nagamit pa yung cellphone niya, no? Tabi guro message to para siya, wala ka balo basta sa nagamit yung cellphone. Yung so pagdala ito ya, amo na doon nagsalisa nga hindi pag-check sing detalye ang nag-appear to yang sa original sa DSWD hindi iyang ngalan sang persona nga nagabitbit ng cellphone nga gusto mag-claim tani isang ayuda. Daw mo nang ginagawa Bombo Chering. Yes, Bombo Dennis, amo na ang problema diri kay iabi nila ilang confirmation kay nang hulam lang sila bala cellphone, Bombo Dennis. Kaya kadamo man si motor naton nga way cellphone mo, way access kay hindi magani kabaloy ba naton nga mangay kananda, hindi man kabaloy maggamit sang internet through cellphone para magpa-restro sa mga guro iban nagahulam o kilala nila nagapalihaw nga mo ti pag-abot sing message abi nila ilaya gali ila to sing naghulam sila o nagpagamit sa ila cellphone para mag-send sang entry for this cash assistance sa Bombo Chering. Yes, Bombo Dennis, amo na gani nga palayo na lang sa Buloliaso, mahulog na lang kita Dropbox para ma-cater ang aton nga application sa DSWD Cash Assistance. Pero ganito, iba na robot kapag ngagaw pa kay so far, last nga pagdagtaganay sa maabot nga Sabado. No? Tinipindi pa kung may additional funding nga ato DSWD National Office, base magkapadayon pa o nanuplastada, basta yati ang pinaka-latest, ang last this coming Saturday. Base sa mga iba na, tondang maluyag pa, mag-monitor sila base na iblang malabutan, kag gusto pa mga abit ng assistance, monitor sila sa Bombo kay any development na sa gapon, babalaan na gapon, Bombo Graceland, Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis, monitor lang ulat-ulat sa balita kung ano manggid ang desisyon sang DSWD Secretary nga si Rafi Tulfo, Bombo Dennis. Erwin Tulfo. Sige, Bombo Cherry, so do Canada, okay na sitwasyon da subong sa Government Center. Yes, Bombo Dennis, matawhay kay bali sa first floor dito gina-verify kung ara ilang ngalan sa system. Ang sa second floor dito gapasa sa mga requirements, Bombo Dennis. Sa third floor dire ginapatigayon ang payout. Timayo with system mo nga bagay sa subunda sa NGC ta way man opsina way ba na mga iba nga mga personnel mo na matulutawhay dira ang aton nga tagtaganay sa cash assistance. Yes, Bombo Dennis, tawhay kay Sabado wala duty ang mga diri nga empleyado. Sige, ano pa itong pila natin ka mga balita, Bombo Cherry, ang aton nga 303rd Infantry Brigade Commander, Brigadier General Pasaporte, may reaksyon sining mga statement nga ginapagawa sa NPA, mga fake nga mga statement, Bombo Cherry? Yes, Bombo Dennis, New People's Army nangin tactics ang paglaptas ang fake news suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte kay nagpagwa ko no press release ka o kon pagpost sa social media nga may napatay sila nga police officer sa Gilngan City Police Station pero apang pag-check nila negative, Bombo Dennis, wala may napatay nga police officer sa Gihulngan. Kag suno man sa ilang post may two government forces kuno sa 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army pero wala man may natabo nga pagpatay, Bombo Dennis. So bali subong nangin tactics sa mga NPA ang pagpost sa fake news kay para maipakita bala nila, Bombo Dennis, nga baskog pa sila. So daw mo na pranawan sa aton nga militar nga ti do isa part sa ila siling defensive mechanism, Bombo Cherry.
Yes, Bombo Dennis, para mapakita nila sa gobyerno nga baskog pa sila, Bombo Dennis, kag kaya pa nila makipagbato. Mapakita nila sa kwane sa pumuluyo kag of course sa gobyerno nga still di are existing kag ara pang porsa nila. Damo na. Yes, Bombo Dennis. So, Bombo Dennis, yari bala pamatian natin si Brigadier General Inocencio Pasaporte sa 303rd Infantry Brigade Commander. Mga fake news tungod nga lately no ila na ni ka nagpagawa man sila sang ila press release or anything nga ginapalabot na sa publiko nagasiling sila ng ara no may mga incident yung tabo may mga tropa nga napatay pero in actual wala naman sila nagkamo na nalatabo no? Especially itong last sila nga pagwa no nga ara ko na may napatay nga PNP sa Gulngan wala man to ka matuuran wala man sa minatabo and pinatanaw man namon wala yung report man sa PNP nga may mga kamuto nga insidente so dili natin makita sige lang sa issue ka statement ang Leonardo Panadigan ko man nga accordingly muna nga insidente so dili natin makita no nga ara ang pagbinutig nila. So, ako na, bilang pagwa sila tungod gusto man nilang matanaw na mong ginaproject nila na ara pa persa nila mga taktik man kung tanaw natin i-project mga strong ka pero in actual is mahina. So, daw mo na ginagawa nila. So, sir, anong mahambal mo, sir? I mean, tayo mo, sir, regarding sa pag-spread nila ng fake gasiling sila nga kamaturan lang kuno ang ila nga sa mga pumuluyo pero di rin na natin makita na hindi matuot ang ila ginasiling so nag-generate na ng kwat ang ila grupo din ito naging desperado na desperate na tungod nga gusto lang nila ipakita nga nga may mga nagkasalamaran na tropa, may mga napatay. So ginapakita lang nila ang pag-mislead nila sa pumuluyo. So bali tactics ng galing nila, sir, para kung tactics lang nila, kung yung ginaproject ng nila nga may harap ng persa, pero in reality, nag-down na kitang ila persa dire. Sige, sir, wala. Kaya dugang ko lang. Yes, sir. Ara na sa template nila, halin sa una. Part of propaganda nila. So, Bombo Dennis, no, halin sang una, mugid gali ang tactics sang aton nga sang NPA, Bombo Dennis. Ito part ng ilang propaganda kay General Pasaporte. Yes, Bombo Dennis, propaganda lang, hindi tuod ang pagpatay nila sa mga pulis nga ginahamba nila nga gipatay kuno nila pero negative. Okay. So, Bombo Dennis, inilamang balita gikan sa patrol. Ako si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Damo salamat, Bombo Cherry Grace Santillan sa motong statement man sa aton siling 303rd Infantry Brigade Commander, Brigadier General Inocencio Pasaporte sa siling mga balita, mga impormasyon nga ginapagawa sa grupo sa New People's Army sa mga ginapahayag ng enkwentro against sa porsa sa gobyerno nga may kalamatay ng mga soldado, may kalamatay ng mga pulis sila pagpangatake, buti suno sa Army nga pag-verify sa mga lugar, wala man si kaangay sila nga masilente. Sunod kay General Pasaporte nga part ng gyapon sa propaganda sa grupo sa New People's Army. Andrea sa isla sa Negros, Negros Occidental kag Negros Oriental. 7 minutos na nakaligas sakta nga launa sa hapon pabalik siya natutunan. Pamatian ang sabat ni Mayor Gilson Tubillara sa Banwa sa San Enrique sa sining ilang pagboy sa basura dito iya sa may area sa barangay Palacasur Banwa sa Pulupadan sa inisyal na pag ni Mayor Tubillara di lang sa kunog haboy dira ang Banwa man sa Valladolid naghaboy man dira sa ila sila iya nga basura. Kasubama na sa report ni Bombo Gracelyn
pahayag sa opisyalis ning korporasyon sang modernized jeepney, no? Nga nagabiyahe diri sa may siyudad sang Bacolod. Sinatanan na ato na panabalikan makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok. Parang tinapagpalangit siya pratuntunan na bombo hanay sa udto, 12 minutos so nakalabay stock na nga alauna sang hapon. No? Duman sa nagligan niya daw report ato nining pagpasira ng pupagwa sang cease and desist order sang Banwa sa Pulupandan, no? Sa isa ka propiedad sa may barangay Palangka Sur. No? Nga gipagyahan ni Mr. Torres nga ginreklamo sa pumuloy bangod may ginahaboy
nga mga basura, no? Dito na Tukiban, ngayon yung mga basura, no? Kuan pa rin sakot pa rin mga basura, mixed garbage, no? Dito na Tukiban, ang pila dito ka mga basura, halin sa may Banwa Yasang San Enrique. Ginula dito, ginahboy, na mo itong ginapasira, ginpapagaan sa business order sang Banwa Yasang Pulupandan sa inisyal to suligan di po natin payag sang sang menro po sir sang Banwa Yasang Pulupandan nga ini mga basura nga ginaboy dira ibalik sa ginhalinan, no? Kuti siyempre balik dito iya sa may Banwa sa San Enrique. So nakuha nato sang payag si Mayor Gilson Tobillara, ang mayor na sa Banwa San Enrique, kung anong himuon na sinek, iti ginpastera na to, hindi na sila kaboy. Siligan pa mangkotaton, magwa si mga basura sa Banwa San Enrique. So diri may pahig mo si Mayor Tobillara, nga timiyara masalilabuyan, kasi niya, ang ginhaboy na kunod ng basura, mga sobra lang abi or excess sa basura sila ni actually before na nga pagwaan sa closure order mga 2 weeks naman sa kuno ay kaboy. May mga report na dito nga may mga hospital waste nga ginhaboy dito na Buluan pagi si kay Mayor Gilson Tobillara nga ang Banwa sang Valladolid naghaboy man dira gali sang ila sini nga basura nga muna nga may waste, hospital waste dira, kaya ina yung mga hospital waste, talit ina yung sa Banwa sang Valladolid. Nga ko, yung hospital sa Banwa sang San Enrique. Ang amon di municipal health office, di may ari makabdiya Poso Negro nga ginahabuyan sa amon nga mga waste, abi, basura rin dira sa mga ginapang-check up lang nga mga pasyente. Niyati, willing man sila kuno no? So, kay Mayor Tobillara, nga willing man sila nga kwaon, no? Ining basura nila nga ginaboy dito iya sa may propiedad ni Mr. Novo Torres sa may barangay Palacasor, Banwa sang Pulupandan. Nga nga muli nga porsyon kanya kami porsyon mga ginaboyan sa among basura, may porsyon man ginaboyan niya ang basura pa di Banwa sang Valladolid. Nga muli nga porsyon willing man kami maghakot dira, kung panagutan sa kuno sa LGU iya sa Pulupandan nga makasro dito kag kwaon ang ila sila nga basura. Tinga dito ginhaboy gidabi sa propiedad ni Mr. Novo Torres ang basura. Kasi no kay Mayor Gilson Tobillara nga sinya ti maluyag kuno sing kuana maluyag sa owner sining propiedad nga magtaas ang iya ng area mo na ginapasugtan niya o siya mismo na kayo ang habuyan dira para magtaas po hindi na tsakto. It's a violation sa Republic Act 9003 o Solid Waste Management Act of 2000. Kay wa sini ang area sinaton may mga pamalay sa palibot. So hindi siya accurate or suitable nga mangin dam site. Kag ini open dam site lang. Subong niya da bisa Republic Act 9003 dapat ara gidya sing sanitary landfill. May kot-kot kagidya no kapag haboy dira sa basura segregated na iniya samo gyapon. So hindi gid pwede bisan tod gusto pa ya sa tag-iyas duta nga imuon tambakan sa basura iya sining area iya nga duta hindi kini pwede. Number 1 health hazard. Number 2 hindi amoning pamagi sa pag-dispose ng basura naton. Di ba? Dapat segregated ni tani mo. Kag hindi na sa siling kong area nga designated or required or pwede himo on the dam site kanti siya maghimo sang basuran antes kay magtukod sa isa ka basuran o magplaster sa imo sanitary landfill may mga environmental clearance pa na balang areas na pwede nga buyan sa basura layo sa mga pamalay layo sa water sources nga in due time basta posible magka-contaminate sa water source na sa duta, no? Kay may mga pamagi niya, may mga procedure nga himuon ikaw antes ang isa ka lugar habuyan mo sang basura. So nakit-anta hindi kini dapat dira
habuyan sa basura. Pwede mo lang naguro mga sagbot-sagbot na like mga kahoy kung ano. Dapat ni mga basura yang halin sa panimalay, mga basura nga halin niya sa ospital, hindi pwede. Kay ini mga hospital waste gani dapat ya may separado ni sila nga kwan nga halabuyan, di mo niya gani pwede maimpon sa ordinaryo nga basura. Ang hospital waste, no, kay dapat ang mga hospital may arain na sa kuglingon nila nga waste disposal. Di mo na pwede maimpon sa ordinaryo lang yang basura. Like sa atin nga provincial hospital sa Silayo, kung may ara ka daya kwan, may ara ka daya processor nga gina-proseso diya mga hospital waste. Antes pa man niya boy, pwede siya mga gamit dalhin sa ospital, sulod sa basura, tapos boy lang impon niya sa ordinaryo nga basura, giibubol ato sa dump site. Hindi niya pwede. Mga kabanan. So pamatian tabala aring aton pagpagingangot no sa kay Mayor Jailson Tubilyara sang San Enrique, angot sining ila paghaboy sa basura kag natalana Manila nga paghakot balik sang ila sining basura daya sa may barangay Palakasur, Banuasang, Pulupandan. Actually, sa nambal ko na, hindi man lang San Enrique yung gaboy, talagang sama lang kami yung gaboy. Dala na dala ang baledulid, may mga kontraktor man da gaboy sing siminto. So, amon niya kung may excess kami nga basura tungod kaya ang tagiya, gayo man nga para ma-fill up pa niya ang dira. Ginaboy na namon sila. But, ang amon niya, wala man kami problema sa buyan na kay may gaandar naman ang amon nga composter, kagang amon nga para sa tapos naman ang amon material recovery facility. So, sa nga bagay, nag-agree si Mayor Piña, ang amon nga membro sang province, membro sang Dulid, nagperma sila sang agreement nga kung tagaan sila permit ni Mayor Piña, sprayan na nila sang enzyme. Okay. Para nga hindi magbaho ang basura kag amo paghakot. Okay. So, ang Dulid man niya mahakot sang ila, ang Enrique man mahakot sang amon. Okay. So, So, Mayor, wala niya kamo nagabayad ang LGU sa San Enrique sa owners ng Dotas pagkabon sa basura? Wala man kayo sila manggani ang kung may excess kami nga basura, mo lang pag-upload ka namon. Kasi kung kaisa, especially pag-udet na damo, bitang basura kita, siya mo nang damo man po subong nga daw, hindi man kuhan daw due time ng amon basura. Sobra na gani siguro 1 or 2 weeks na wala kami nakaboy before that happened. Okay, before nakita nila. Kaya may ara makamalday basurahan no ang San Enrique. May composter kami na pala ang aton mga biodegradable. Gina-shred na siya kag gina-tahimo fertilizer. So ang mga plastic siya lain man ang proseso ang pagtunaw sina pag kung anong mapuslan na bagay sa ina nga mga plastic. Amo wala na ang actually ang concern sang isa ka LGU mo. So saan kamo Mayor masugod kuha sa inyo itong basura balik grabe sa San Enrique? At so nga tagaan sang Mayor Piña sang go signal nga pwede na makasulod to. Ang akon membro madala to sa sang Siringko enzyme kag ang amon nga area kami man mas spray and Dulid sila man mas spray sa nila. Bilang duwa ka mo lain man to lain area amon. Duwa ka mo dagali sing Dulid nagaboy man. Amon na Siringko mostly gani yan sing Dulid mo gani nga may hospital waste dito. Gani, Hospital waste. Wala kami diya hospital.
Si Enrique. Kaya nga mo niya may-ari kami niya Puso Negro para sa sa clinic na mo niya may-ari kami niya Puso Negro. Kaya jutay man lang amon waste, wala makami. Bayad o wala nagabayad ang San Enrique sa kay Mr. Torres da sa property na nagabot ko basura. Why ka mo transaction nga mo na yun? Wala yan nagabayad kaya nasilin ko na. Hindi man tanan namon na basura, ginapoy na namon gitya. Mo to makabinan no ang explanasyon na pagpahig ni Mayor Gilson Tovillara no sa Banuas ang San Enrique. So kung may may go signal na sa LGU sa Pulupandan, nga pwede sa kasunod kiti gin close to mo, gin closure to ipodagan sa cease and desist order on property. Kung pwede na sila magkasunod dito, so kakuto naman nila ang ila basura balik dito sa ila sining Banuas. So try taman ay malabot si Mayor Bibot Mirabalies no sang Valladolid no sabayin man sa ila part kay tihi dito gali gaboy man sila sing ila sining kuan nga basura pagkitan-aw naton di blas naton hindi kini pwede dapat tabuyan bisan sa property owner na lang tol kung gusto yang magtaas gyud dira ang duta property yang area. So hindi amo ning proseso imuon mo nga boya mo daya sing masinintang ordinaryo nga basura. Hindi niya pwede. Tabakan mo day. May mga pwede kaya damo tayo si mga dalan nga ginapang taltal, ginapang kutkot, ginapang guba. Di daw ginabaligya man ganit na kurong mga kwanda, mga simento da kay mga nano da nga mga ginapang gubas dalan naton. Di mo na nami pang tamper. Nami gusto mo da ipataso ng area mo. Amo na namin day tamper po ng basura, ordinaryo nga basura, hindi kinaya pwede. It's a violation sa ating Republic Act 9003 Consolidated Waste Management Act of 2000. No? Pwede ka mo da makasuhan, pwede ka mo filean kaso sa ngidina, especially sa order sa duta. Of course, sining owner sa mga LGUs na ton, nga nag-avoid na sining basura kasi ko number 1, health hazard, environment hazard, ining hindi usto nga paghaboy, pagdispose ng basura sa hindi nagakabagay nga lugar. Pagproseso tayo paghaboy sa basura sa mga landfill ato may proseso pa na ganyan ginasunod mo. Hindi na basta-basta nga maulak lang na yun. Maulak lang na hubad sing mo siniya nga basura. 25 minutos na nakaligas na nga launa sapon sa nga pusa ng report ni Bumo Gracelyn Lobaton ining pahayag man sang isa sa mga opisyal no sining asosasyon nga nag-operate karon sa modernized jeepney diri sa may sunod sa Bacolod Particularmente ang ruta Bata Libertad no ining grupo mo ning MBMG and UI no Transport Corporation. Yung makita niyo lang ang na jeepney nga nagbiyahe from Barangay Bata going to Libertad. Sa part sang operator. Sa part sang ining asosasyon ng mga operator sang nasabit nga mga jeepney o modernized jeepney. Na kasi naton ti kung tanaontang sistema lain mo sa driver, sa mga traditional jeepney driver naton, ang gwa sinadaya kwan arkila bala, adlaw-adlaw arkilaan mo jeep, bayad ka to, tuguhan mo krudo. No? So kung gamay mo income, tiyam na kasi ko mga operator, iba reklamo kay gamay man ang remittance, kulang ang remittance. No? So diri sa modernized jeepney, ang driver today, may daily ini siyang bayad no? From the association. Gamay man pasero niya, damo ang pasero sa sukadlaw, no? Fix ang iya sining sweldo sa driver, kag ang iya sining konduktor. No? So si Bombo Gracelyn Lobaton may pakikiangot sa official, no? Mismo si chairman sining MBMG and OI Transport Corporation. No? Pamatihan tabi anong sa plastada nila, ano ang mga kaiuhan niya sa part sa mga driver, kag konduktor, kag empleyado sa ila kumbuyahan sa sining pag-operar sang modernized jeepney. Diri sa Bacolod, nga ginawa naton, amat-amat na nga mga damo nga mag-operate sa nila ito ay nga mga ruta diri sa may syudad sa Bacolod.
sa patrol. Bombo Gracelyn Lobaton. Kimin. Yes, Bombo Dennis. So far, so good, kid. Ang operation, no, sang ginatawag na modernized jeepney diri sa atong syudad sa Bacolod nga nagsugod Lunes nga adlaw ining pila ka mga ginapanag-iyahan, no, sang MB, MJ, and UI Transport Services Incorporated, Bombo Dennis. Bali, ang ari diri nga mga operators, tatlo kabilog, no? O kon corporation man abi. Kag, ang nag-grant sa ila, Bombo Dennis, sang LTFRB, no? Bali, duha ka ruta ini. Nera sang Alihis Central Market Loop, which is 20 units na siya. Kaso, nera sa Bata Libertad Loop, may 25 units. Bali, ang ini nga corporation, no, tatlo na di ang mga operators, no, kag ang aton na interview, isa ka operator, kag chairman, no, sang MBMJ Transport Group, Bombo Dennis. Kag according kay Sir John Hamora, no, nga ang ilang paghanda diri hindi lang niya isa lang ka tuig o kun binulan. Bali before ma pandemic, Bombo Dennis, ila na ni nga nadesideran nga mag-switch, no? Mag-switch sa gatawag nga modernization program sa gobyerno. Hindi lang niya kay LGU bala nga programa, kundi national ni siya nga programa. Kag nagakabalaka na sila una nga ma-phase out ni ang ila nga mga traditional bala nga jeepneys. That's why nag-desisyon ni sila sa iya nga asawa, and then nag-coordinate man sa pila ka mga operators nga mag-try o kung mag-transfer into modern, no? Kag amo ni ang ila sini nga gin plano. So ang pagproseso sini din-explain niya gid kung paano with the partnership sa government, Bombo Dennis. Kay ang iban diri sang una bala nagahambal nga ini madayon, no? Suya pa na sa ilang iban nga mga operators. But ari na gid subong, wala na napunggan, no? So mga kason nga bulan, madamo pag ini nga madamo. Kag hindi man siya mahapos, no, Bombo Dennis, ang ila sini na pag-comply sa mga requirements. Pero in the middle, na long run, bala, sa ila sini na agyan, educasis sa kuno mo, no, bawal ka maglumpat, Bombo Dennis. Nagahapos lang siya hasta nga subong nagasugod na. Kagati ang resulta sini, maayo ang gross bala, no? Tapos ang siyempre ang net pay na or ang net nga income nagasunod man. So far so good. Kag may mga gin-explain man siya kung ano ang mangin bintaha sini in the long run nga naga-operate ini Bombo Dennis. Kag siyempre may ara man sang feedback nga negative pero kalabanan positive gid kay madamo na gid ang nakasakay, no? So may ara sila Bombo Dennis before sini, nara sila sa 49 ka mga consolidated nga units. Busilingon may 49 sila ka mga daan nga units kag amo nang gin-apply nila sa government sa bulig man sang bangko, example nila ang land bank bala, no, kay sa isa ka unit may ara di 80,000 nga igahatag ang government pero hindi na nila mausar or mabulsa bala direkto man Japon sa bangko, no? Kag bali ang amortization nila manubo-nubo lang ni, hindi iya mabugatan ang ila bulsa or bilang operator man di. So ang ini nga programa sa gobyerno which is ginaindian isang iban or kalabanan ng mga operators sila sa Bacolod, sila man lang sila. Before sini sang Alihis nga ruta, Alihis Central Market Loop kag Bata Libertad Loop ni ari na din nga daan nga nagabiyahe pero duduwa lang bala mo. So amo ni ang nasunod out of 98 units nga na-approve di sa Bata Libertad, first lang nag-abot 25. So, mga tatlo nga bulan, ara na Bombo Dennis, ang the rest of 98 units, samtang sa Alihis, sa Central Market, ang na-approve 80 units, kag ang nag-abot lang, 20 units. Hindi na siya mapunggan, according kay Sir, or Engineer
Jan Hamora, Bombo Dennis, may ara lang sa mga pag-inaway ng ligad bala, pero na okay na to. What's up Okay na to. Oo. Kagati, syempre, ginaengganyo man nga ang iban balang operators. Kay, actually, may mga operators na nagasunod subong sa ila nga nagapangayo man bulig. Kamustabi ang turnout sini. No, kay gaplano man nga mag-apply, no? Kag mag-grants man or ma-aprobahan sa LTF or LTFRB. Bomboden. Kag may arap kita report mo Grace ng labaton nga base sa mga masunod nga semana, sunod nga bulan, may another pagidya nga mga operator naman na nga mag padalagan man sa ila sining modernized jeepney diri sa Bacolod sa iba naman nga mga ruta, Bombo Gracelyn. Yes, actually, napatigayin kanina ng Sang Blessing, Bombo Dennis, sa bagong mga jeepney, no? Nagabing mga modernized jeepney na ginapanagiyahan niya sang Cebu People's Jeep Multipurpose Cooperative. So, Initial, pila ni kayo net? 60 ka mga salakyan nga para sa ruta sa Fortune Town, pero gamay pa lang or hindi pagid full bala ang pag-blessing kanina or ang ila sa nga unit, anak-anatan Manila, pagdayon diri sa syudad sang Bacolod. So, ang ining operation man kay bisan nga lain-lain operators mo din pero isa na sila para nga ang bilog bala ng mga operators diri sa syudad sa Bacolod o sa bugos ng probinsya sa Negros Occidental magsunod man sa ila kay lain gid man niya ang natawag nga safety, no? Safety first kay damo na gid sang hindi dapat magbiyahe sa dalanan. So ilan ni mga driver, konduktor, mga empleyado nila sa ila siling kumbuyahan niya Bombo Gracelyn, so dumayara man na sila fix nga ano nga sweldo or tara bikiladlaw Bombo Gracelyn. Okay gid Bombo Dennis, agin pamangkot naman no sa sweldohon bala sa drivers nila mga konduktor wala man na problema kay ang ila sa ginabayaran no sa aton sa nga gobyerno gamay man lang mo ba Dennis kay example abi sa unit na nagabalagbi sa 1 million so 5% lang ang ginabayaran nila bali wala ta ka kung every month or ano ni siya basta 5% day una nga hatag 50 million or 50,000 no di ko mag-million na 100,000 no sila makapangita pag sila time kay wala man sila gina-rush sa government Bombo Dennis nga makabayad dayon kay siyempre ang government daan tunaluoy man bala sining mga operators sa golpiada. So ang bayad nila sa driver nila ano ni weekly, daily or semi-monthly? Sweldo. Sa pagkwata sa info, weekly na siya kuno. Weekly. So semanal ang sweldo sa mga driver ka konduktor. Oo, may benefits pa na, no? SSS, PhilHealth, kung ano-ano pa dabi, Bombo Dennis, nga gikan man sa government. Okay. So, ari pamatiyan tabala Bombo Dennis, ang mga pahayag, no? Ang mga advantages, kag ang pagproseso kung paano ni kay Engineer Jan Hamora. So, sini, pag o ka mag-grant sini sang LTFRB, may proseso nga ginasunod. Oo. Bali ma-base na sa MC nga gin-release na sa sang DOTR through LTFRB. So, ang una ginanga process actually ma-form ka either co-op or corporation. And then, ang tanan mo nga mga member nga mag-intra sa imo, makonsolidate ka mo, which is dapat operator. Yes. Na amo na sang mga operator ng traditional jeepney nga dapat mag-consolidate sa isa ka ruta, which is ang guidelines minimum of 15. Wala limit kung pila ka mo kabilog ang makonsolidate. So which is diri kami nagagi 2 years ni nga proseso namon Bombo Grace. Before sang pandemic nag-start na kami. Tapos ang second na siya perti kadamo sang proseso nga ginatawag, which is hindi ka step forward samtang ang prerequisite nga mga requirements hindi mo ma-comply. So amo na siya hasta nga na may selection. Tapos ang selection na siya daw final na siya daw kung saan pabla kung ara ta sa college nga mabag-o ta mag-graduate may project sa ano na siya
thesis nga ginatawag, tanan nga requirements ara na sa na-plastar mo na kag i-panel ka na to sa LTFRB, which is 5 to 7 ka panelist ang naga-question and sa mo. Scrutinize. Ay, tuod, sir. Oo, amo na sa Bumbo Grace, which is sa amon nga part, medyo tedious man sang time nga to, kay ti samtang pandemic to, gatabok-tabok ang misis ko kag ang amon man nga mga partners, which is challenging sa una, kay bisan bagyo, ginatabok na to sa Iloilo, kay wala man ta DLTFRB nga office sa Bacolod mo. Gani man, sa Iloilo, gid, no? Kay sang time nga to, siyempre, una ginagani nga nagwa ang MC nga ang tradisyonal nga mamo ni ma-convert sa modern, which is kami sa una hesitant man. Kaya ting mga unit namon, mga bago pa na mo. Tapos siling namon i-phase out, mo na bala. Pero, inunanon kami na isang misis ko nga siling ko, ma-form gitaya corporation or co-op. Kaya kung hindi, duwa man lang ning matabo mo kung madula na tas dala nun kay white na nag-comply sa government or mapursige tas ang ginatawag nga memorandum circular sang LTFRB nga mag-modernize. Okay. So amo ni siyang natabo. Tapos ari kitang history na ti sa amo no. Nag-form kami corporation, damo kami mga operator nga ginpanghagad nga mag-upod sa amon. Which is ang ila pagpati hindi gid ako madayon ang modernization. Yes. So, amo na sa ang challenge manamon sang una, which is kulang man kami gani para mabuo ang amon nga number of units, pero along the way nakakita kami sa amon man nga mga good partners. So, nag-move on kami kay siling namon medyo gambol naman yung mo kay naumpisahan na namon gasto, why not nga hindi namon pag-iporsige. So kadamo na di sang mga co-op kag corporation sa Bacolod nga nagpursige, which is amo nang challenge ang una sa amon. Kinasuyaan kami nga hindi niya madayon ang ginaproseso niya nga modernization. Sino kasuya sa inyo, sir? Iban nga operator kasi mon nga mag-join bala sa amon tani para at least nablang kumbaga sa kagrupo nga medyo dako kundi daw so kanami blatani kay mabinuligay mo, which is ang ilay nga mindset different sa upo sa government nga project, which is national project na mo, hindi niya siling LGU lang. Gani. So, amo na yan. Sige, sir. Amo na siya nga amon nga gintake na challenge, which is hindi man kami guys ang una magsiling nablang kami mag-prosper, which is ang amon niya, gasunod lang kami amon na bala, which is may fighting spirit kami nga tani, mag-grant man kami kag amo na nga maka-convert man modern kay which is very challenging kay kung istoryahan talang ang price ang modern jeep mahal gid man, pero which is sige na to mga kabinan na porsyon sa pagpatag no pagpahayag ng Engineer John Amora, ang chairman sa MBMG and OI Transport Group mga kabinan sa sining pag-upod nila karon sa modernization program na sa ato sining gobyerno. Bombo Gracelyn? Yes, Bombo Dennis Subong, ang paglantaw diri sang sang corporation. So sila pa yakuno ang illegal nga naga-operate kay amo na blast kay naligad to ginarangan na sila kuno mo no kay ang ila sa nga pagproseso legal ni kag amo ni ang nagakadapat subong na panahon especially diri sa aton syudad sang Bacolod. Yes, with business permit, with franchise from the LTFRB and other government requirements kay di ka man basta-basta magka-biyahe lang diri sa Bacolod kung kulang imo kay it's involved sa public convenient mo public transport no, so hindi man siguro sila mag-grant ang ilang financial assistance or din sila nag-loan bulig sa gobyerno sa pag-acquire sining mga units kung hindi legal ang ilang sila nga pagproseso. Bombo Gracelyn. Sakto na, Bombo Dennis, according kay Engineer John Amora,
no, ang mga nagabiyahe nga ara pa sa traditional bala nga jeep, no, wala man ginabalabagan kag wala man ginahilabtan. So sabay patani nga ni na masulit ang naligad nga pag sunabtan na ito bala kay base bala sa ulihi or sa dason nga matabuin na kasi madalahig pa pati mga pasahero. So kay ano mga pasahero mapili sang ila gusto nga sakyan, no? Okay. Kay naman right. Sakto depende sa pasahero. Kung magsakay sila sa traditional jeep, no problem. Yes. Magsakay sila sa modernized jeep, no problem. Importante, kaplite. Yes. Kung magsakay ka sa nilala ko magambal. No problem. Sige. Mama Dennis, sa mga report nga nagikan sa patrol, ini si Bombo Grace in Labaton para sa Pamasa Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat, Bombo Gracelyn Lobaton. So mo to, sa part naman si operator, no? Siguro base sa aton nga mga nagpabati nga mga operator man siyang traditional jeep na kung gusto nyo pwede makamatukod sa kooperasyon ngayon kung dabuling si gobyerno na tugdang ayon sa gobyerno kung paano ka magproseso paano ka mamakabil sa kayudas ng gobyerno para ang inyong mga traditional jeepney ma-transform sa natawag modernized jeepney mga kaibigan. Kaya dito na mapunggan sinatom siya mano pakita na suspend na yung pa-implementar pero dito na mapunggan kaya mandated niya ari na sa atong kasuguan ang pag-transform naton sa aton sining mga public utility jeepney sa mga modernized moderno na nga sahiyasang mga jeepney mayo man samtang ang iba nara pa na yung traditional jeepney ang iba niya matabat ang mga transform samtang harap ang aton nga mga jeepney traditional may right man aton nga pumuluyo kung diin sila magpili magsakay kaya tibla pre-enterprise man ta iniwan basta ka pabulong niya kaya nagasunod sa requirements kagasuan sa gobyerno pwede niya maka-engage sa public transportation business mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 45 minutos na nakaligad sa taknang launa sa hapon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kadasig sa ato sining mga inadlaw mga binan, 99 días na lang antes magabot ang adlaw sang Paskwa. Lata pa ng tripong palagad siyempre na bombuanay sa Udto. Sasambay ka mo sa masud nga programa kapon namang po sa kay Bombo Jazz de Sus Madrigal. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila'y noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Pagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Third time, impunto las 2 ang takda sa hapon. Maayong hapon sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki sa Malakatuni na. Sa aton sininigasigabong nga frequency ang 630 kHz. Sa inyo dira nga naga-enjoy sa pagpamati sa aton sining nga radyo 630 nagasigabong nga 630 kHz. Sa malabutan sa aton si paguragwag, hello, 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 and good afternoon. Sa mga suki naton dira hoa na nagapinamati na sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang nga ang kahapon lamang nangin kabahin na sa ila sila nga pagpahuway-huway kada amoni oras. Ang iban ti bag-o pa lang panyaga nagapatunaw-tunaw na
Pero sa mga wala pa nakapanyaga, panyaga na kamo ay ho. Las 2 na ang takna sa hapon. So it's time for us nga makaulo unwind diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. So sa nasiling ko na sa malabutan sa aton si Paguragwag. Hello, hello, and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome, gina-enjoy kita. Pinagi sa aton siling live audio streaming. Pinagi naman sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Ina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa mga nag-enjoy man dira sa ila sinihatag sa ka-cellphone, no, sa aton siya Bombo mobile app, sa aton siniya nga mga wala pa no naka-download sa inyo sinitag sa ka-cellphone sang Bombo mobile app, downloadin na ninyo mga kabombo. Agud nga ma-enjoy ninyo kami no sa aton siniya nga crystal clear nga live audio streaming no sa aton siniya Bombo mobile app no. Downloadin na ninyo agud nga well equipped kag kompletos ricados no ang aton sini nga cellphone anywhere no dala naton sini nga cellphone kag ang aton sini cellphone dapat kompletos ricados yara naka-embed no embedded ang Bombo mobile app agud nga ma-enjoy ninyo kami sa aton sini iya nga crystal clear nga live audio streaming. Okay, nakita dira mga kabombo sa aton sini mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, sa mga viewers naton, sa aton si Facebook Live, hello, and kaway-kaway sa aton si mga viewers, sa aton si Facebook Live. And of course, sa aton si iyang YouTube channel, sa DYWB Bombo Radio Bacolod, hello and good afternoon. Kamusta ka mo dira man? Sa mga nagapinamati ka sa nagalantaw, no? Bisan wala ka mo yan nagalantaw sa aton sini nga Facebook Live ka YouTube channel, I know ang iba niya ara lang gid sa radyo no nagapahuway-huway samtang nga nagapiyong-piyong pero dapat hindi matulugan kay kalabanan amo ni oras no nagakatulugan sila yan sa aton sini iyang programa. Hindi dapat matulugan no para nga ano lang ulo unwind lang kag pulo pamati kita dira mga kabombo. Agod nga makaulo unwind kami, maupdan ninyo kami diri sa aton siniya nga palatuntunan kahapon lamang. So sa mga maluyag dira magpadala sa ila sin makasaysayan, no, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? Sa aton siniya nga mga maluyag da magpadala nga wala pa nakapadala ho sa ila sin mga true to life stories abe padala na kamo. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, bombo_bacolod@bomboradio.info. Hindi gani isulat sa yellow pad, no? Ang akong sini nga paborito mga kabombo ang yellow pad, no? Isulat sa yellow pad kag hindi lamang labot sa ano pwede man nga nobela. Ano lang perte ka damo nga mga pahina ti gina-nobela na naton chapter by chapter. Pwede gid. Basta hindi lang back to back, okay? Dapat isulat lamang sa atubangan, hindi sa likod para nga hindi bala kung mag-usar kita sa mga ballpen, gablat ti nagaano sa likod, nagalapos ti si Miss Jazz, no? Ang mata ni Miss Jazz nga 53 anyos bawti nagakarap-karap naman. So kinahanglan klaro ang inyong siniya pagsulat, okay? Sa front lang, hindi back to back. Okay lang na kung tuman ka lawig basta mga important nga mga nagkalanabo sa inyo siniya nga kabuhi, amo ang ipadala ninyo mga kabombo, no? I-share, no, ipaambit diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Email o kung sa nasiling ko na email sa aton sining email address bombo_bacolod@bomboradio.info kag pwede man ipadala sa post office, no? Ibutang sa koreo
kag i-address sa kapon lamang program care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Okay, nakita dira mga kabombo, no? So, padala na kamo agud nga makuhaan sa leksyon kag inspirasyon. By the way, subong nga adlaw, no? Ika-3 nga Sabado sa bulan sa Setyembre 2022. And today, thank God it's Saturday, TGIS, Lord salamat gid kay nakalabot kami sa sining another Saturday sang amon sini pagpangabuhi diri sa kalibutan. And sa aton sini nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, how many days to go before Christmas? There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Really, we can feel it everywhere. Labi lagi diri sa Bombo kay may ara kita sang Christmas countdown. Ang aton siniiyang music, ang aton sinapakita dira no sa aton si mga viewers, Christmas na. Combination of green and red and white. It's really the colors of the Yuletide season. Pula, green, kag puti, yellow pa, and gold. Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, how many days to go before Christmas? We have 99 kadlaw, no? 99 days to go before Christmas. Ano ang aton sininga preparasyon mga kabombo? Ang preparasyon naton dapat hindi anay Christmas. Damo pa kita sang preparahan. Pero kung kamuya, ang mayara na kamuya balasang extra nga kwarta. Di kundi, amat-amato na ninyo ang magbakal sang regalo. Make a list, no? Kung sino ang inyo sinihatagan sang regalo. Antes pa man sa iban, kinanglan ilistaan ay ang bugos nga pamilya para nga mas manami, no? Charity begins at home. So kinanglan ilista ang ngalan sang tagsa ka mga pamilya na pwede ninyo hatagan sang regalo kay once a year malana mga pabombong, no? Kag kanami ba ya, no? It's not only by giving, it's not only by receiving, no? Ang balatsagon nga makabaton ka sang regalo sa ibang nga tao, especially during Christmas Day, kanami batsagon. Pero mas manami pagid kung makahatag ka man. Hindi lang ikaw ang receiver, kundi ikaw man ang giver, mga kabombo, no? So, it's two-way process, no? It takes two to tango to feel nga ikaw, blessed ikaw, bangod kay ti nakabaton ka sang mga regalo sa tiyon sang Pasko, no? Sa adlaw sang Pasko na binagid, no? I for one niya makarelate kay kusina, no? We are not rich kind of family. Pero ang amon siya gift giving every year ya nanging tradisyon na sa amon siniya nga panimalay. I'm sure kamo man makarelate, no? Ano lang paglawag sa imo to Tita Bingbing, no? To Tito Harold, no? Sakay sino pagidra, no? Sakay Tito DJ Tita DJ Jessie. O, kundi, kanami, no, daw, arab lang daw ka pangumpra ka. Pero, nami man ang imo si Balatsagon kung ikaw ang nagahatag, no? Nagayuhom to ang miyembros ng pamilya. Wow, thank you so much, Tito Harold. Thank you so much, Tita Bingbing, no? Kanami nga, nagahatag ka man in return, no? It's give and take, mga kabombo, no? Two-way process. So, subong pa lang sa may mga, may mga ulo extra bala sa bulsa, no, pwede ka mo dara iya makahanda para to avoid holiday rush, mga kabombo. Kilanlan, ipaiway naton ang ginatuwag bala nga, nagahapo-hapo ikaw, si Ms. Jasper, milang mga 24, amo pang pagbakal, ginakompleto sa sulod sa kadlaw nga amakwa man, no? Why not nga amat-amaton? Baw kita yung mga Pilipino, manya na habit. Buwas karon, buwas na lang. So it feels good nga makabati kita sa mga Yuletide season carols, no? Mga Christmas carols nga nadakanta kag namatanta, mga kabombo. And of course, kanami batsagon kung ara na kung December bala, no? Ang hanging hamihan, no? Hanging
amihan mga kabombo. Kanami kito Christmas na gid. Sige. Sige, malayo-layo pa man, no? 99 days to go pa man before Christmas. Mayara pa kita Mascara Festival nga agyan kagang holy kung ang tigkalalag pa mga kabombo, no? May talaklaron pa. Sige lang at least na nagaka-Christmas countdown kita diriya para feel naton ang Yuletide season. Philippine Standard Time, 11 minutos na nakalipas. Sa tak na ang alas 2 mga kabombo, yari anay ho ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangka nga matag palamati sa aton si mga suki. Produkto sang Bombo Music Festival 2016 mga kabombo. Ang ining bahanon, ginatiguluhan, never change. I know, paborito ninyo, paborito ni Miss Jazz, paborito gid santanan. Isa ka love song, gin-compose si George Vioxing, gin-interpret ni Romuel Hambre. Katahom nga bahanon, most requested song, isa sa mga MRS, most requested songs ngayon sa playlist ng Bombo Music Festival mga kabombo 2016 edition. Yari ato natawon during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2016 ang ambahanon Never Change. Hinimo ko na para sa akong asawa kay siya nagapadayon nga nag-igugma sa akon despite sa mga problems sa amon pagpangabuhi. Kay ini nga kanta, alin gini sa akon nga balatyagon. Gani, kaway pa ini nga kanta, makatudok sa inyo nung nakabalatyagon para sa pagigugma nyo sa isa kagisa. Tears my heart, it left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah.
Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalipas sa taknang alas 2. Mga kabombo, amoy ato nga aton si pambukas nga mahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki, no baw ara gid sila ho, nagakulukanta. Upod man kay Miss Jazz nga nagakulukanta. Bisa nagasulusagod pa ning aton siniya nga ano ni nga tingog mga kabombo pero sa gihapon na. Ang pagkamahiligo naton mga kulukanta yati nang ikabahin na inay sa aton sini nga pagpangabuhi adlaw-adlaw nga tanan. No? Kaya mo na siyang ginatawag ba lang if it is your favorite hobby kung ang imo siniya ang imo siniya nga ikalipay, why not, no? Go ahead, make your day. No? Sing! Si Jen, mahambal naman na. Ti Miss Jazz, wala ka makakanta. Bala, naging nga nagasulusagod pang aton sini nga tingog po. Sige lang, bala. I am a lonely boy in town waiting for the girl and I've been missing. She tears my heart and left me behind. She made me cry. I've lost my love with baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. Our love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Ginalubo-lubo lang ni Miss Jazz, no? Para nga makalabot kita, ti at least, no? Jen. Ti Jen daw nga naga-request gid Miss Jazz, ikaw wala ka nagakanta. Wala na gid nga sulusagod pang tingog ta. Pero sige lang, bisan niya nga hindi ko makakanta, ya. Isang tarong ya. Ang akon siniiya nga mind kag heart ya nagakulukanta na yan, no? Nagahaming-haming. So why not kamo dira mga kabombo pwede gi kamo iya nga maka-compose, no? Sa inyo siniiya nga mga naagyan sa kabuhi kay tanan. Halos tanan sa aton sini nga mga nagdalalaog sa aton sini nga Bombo Music Festival. It's their own composition of course, based on their own stories, no? Based on their own experiences in life. Di kundi hapos na lang, no? Wala labot nga nagasulat kamo da sang inyo siniya nga mga kasaysayan, no? Padala sa akon diri sa kapon lamang. Pagkatapos himuan nyo man na lyrics, no? Para isa na lang, hitting two birds at one time, no? Mga kabombo, no? Samtang nga nagasulat kamo dira. Kag ipadala sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Pwede nyo ginaya makabombo nga himuan man sang inyo siniya nga lyrics sa aton sininga Bombo Music Festival. Now is the time, no? Para you have that ample time to compose samtang wala pa aton sininga next nga Bombo Music Festival. No, namion ninyo i-anon gid isa-isahon gid ang tagsa ka tinaga kinanglan may impact how much more ang melody o kung ang music, no? Na inyo siniiya nga kung mabatian tabalang may impact. Ini gani ang Never Change ni intro pa lang yan, may impact na ang pag-interpret ng song mo, no? Ang gitara balang nga nagaingaw mga kabombo kag ang soulful nga pag-interpret sang interpreter. Maybe pwede man nga ti kamoy abiya nga nagka-compose, you don't know how to sing, ti may interpreter lang kamo. But kung nagasululubraya ang ginatag sa inyong sang Ginoo nga abilidad, you know how to compose and you know how to sing, why not, no? Ikaw na lang gid para nga feel mo, no? Ati sige, Philippine Standard Time, 21 minutos na ang nakalipas sa takna alas 2 sa hapon mga kabombo. Yari anay huwa, antes pa makita magbuya sa aton siniiya nga mga panomdo mga kabombo, yari anay. For your information, no? FYI. Ini base niya sa matutuod man nga mga kasaysayan, no? Sang aton siniiya nga maragta sa aton siniiya nga pungsod Pilipinas kag sa bugos man nga kalibutan kung may dalalag ko. Ang aton sini nga Philippine history at the same time kung may dalalag ko world history mga kabombo.
So ari ho. Let's go sa world history. May mga backup kita dala mga kabombo nga mga memorabilias, no? May ara kita dala sa mga pila ka mga memorabilias, pictures and photographs mga kabombo. Angon sa gina-feature naton diri nga matud-tuod nga kasaysayan sa aton sini nga bugos nga kalibutan. World history mga kabombo. Kilala ninyo si William Henry Fox Talbot, no? Kilala ninyo si William Henry Fox Talbot? Abi sa mga nagaano dira ho, nagapamati dira. So kung wala kamo nakadumdum o kung hindi ninyo kilala ining si William Henry Fox Talbot, iyari ang aton siniya nga kahapon namang Today in History. Kaysa kaangay nga petsa subong adlaw, Setyembre 17, the same date today, 17, no? September 17, sa itong tuig 1877. Mga, kung isipon ta pabalik, mga 145 katuig na nakaligad. That was September 17 of 1877. Mga 145 katuig na ang nakaligad. Sang ang kilala nga British inventor. So nasabat ko na ha, ang ako na ipamangkot kinsabat ko man para sa inyo for your information. Labi naging sa aton sini nga mga bagong henerasyon. Kung sino ining si William Henry Fox Talbot. Isa ini siya ka British inventor. Si Talbot nga taga Melbury, Dorset, England, no? Ang kalibutan subong naka-focus sa sa United Kingdom, sa England, mga kabombo. Kay ang ila sini nga reyna, no, dali na lang iya sini iya nga pagdulong siya sini katapusan nga palawayan. This coming Monday, September 19, mga kabombo, no? 11 o'clock in the morning UK time or 6 o'clock in the evening Philippine time, since we are ahead sa ila sini nga time sa sulod sang 7 ka oras. So that's gonna be on Monday, September 19, no? So samtang naga-focus kita dira, aton gina-feature diri ang ila sini nga mga kilala, notable figures. Ang ila sini iya nga descendants, no? Na si William Henry Fox Talbot. Kaysa kaangay nga petsa subong adlaw mga kabombo sa nasiling ko na, Setyembre 17, sa tuig 1877. Sang ining British inventor nga si William Henry Fox Talbot ang nagtaliwan. So today is a very important day sa sining kilala nga persona dito sa England kasi William Henry Fox Talbot. For today is the 145th death anniversary. No, so sining British inventor nga ni. Si William Henry Fox Talbot ang nagtaliwan sa tong September 17, 1877. Ini siya ang taga Melbury, Dorset, England. Nangin pioneer sa patag sang photography. Antes makita ya selfie mga kabombo, no? Antes saya subong nga panahon niya, isa lang ya kahapos lang gid mo sa toy budlay, no? Black and white pa na. So let's thank Henry Fox Talbot, William Henry Fox Talbot. Bangun sa iya siniya hinimuan, mga kabombo. That is why nga subong ati, selfie lang tayo, sa kalaya kaklik ya, ara dayon, mga kabombo, no? So ining si William Henry Fox Talbot, amo ini siya ang nangin pioneer sa patag sang photography, no? Kag ini siya amo nag-imbento sang early photograph process nga gintawag calotype, no? Ining calotype o kung Talbot type, no, base sa sini nga apelyido nga Talbot. Sunod sa sini apelyido, of course, nga Talbot. 1835 sang nahimo ni Talbot ay pinakauna kag madalagon nga mga photographs o kung mga litrato gamit ang camera. Kag inyo sini makitaan sa aton sa Facebook Live subong, no, amo ina ang isa sa iya sining mga first nga mga photos, no? Imagine, tikita mo na may mga black and white pa, no?
ginada nagsugod ya. Let us thank Henry Fox Talbot, no? William Henry Fox Talbot bangod sa iya sini nga himo, no? Ginimbento nga pinakauna nga mga photographs sukon mga litrato gamit ang camera, mga kabombo, no? Grabe, no? Ang iya sini iya nga dako nga kontribusyon sa patag sang photography, mga kabombo. So sa nasiling na naton, ini siya isa ka English scientist, no? Wala labot natin inventor, scientist pa siya, mga kabombo. Kag, of course, photography pioneer, no? Nga amuman ang nag-imbento. Ining si William Henry Fox Talbot, amo nag-imbento sang salted paper. Ano ining salted paper, mga kabombo? Ti amo ini ang ginagamit, no, sa bahin sang pag-print bala. Amo ini ang dominant paper-based nga photographic process sa pag-produce sa mga positive prints humalin sa negative prints, no? Sa una, di ba na may mga negative kita nga ano na daw ga-roll na siya, no? Makita mo na ya daw mga aswang para da kay ti naga silang, no? So halin sa negative nga mga photos mangin positive na siya, no? Ti ang ginagamit diri amo ang salt print, no? Salt print for producing positive prints from negatives, no? Humalin sa tong 1839 until approximately 1860. Amo ini ang salted paper nga technique nga gin-create sa tong mid 1830s sang English scientist, no? Remember siya ni ang naghimo, imbento kang nag-create sa sining salted paper technique, si Henry Fox Talbot, mga kabombo, no? He made what he called sensitive paper for photogenic drawing by wetting a sheet, no? Ginabasa ang papel of writing paper with a weak solution of ordinary table salt o kung ining sodium chloride, no? Blotting and drying it, then brushing one side with a strong solution of silver nitrate. Di amo ni ang nagaproduce ng tenacious coating sa silver chloride and especially light-sensitive chemical condition. Amo ning pamaagi kung nga ang ati may ara sang salt print nga gingamit kagin create ining si Henry Fox Talbot, mga kabombo. Wala labot sinang salted paper, ara pag ginaya sinila tawag nga calotype processes, no? Ang pag-usar ni Henry Talbot sang paper coated with silver iodide pagid, mga kabombo. Ining calotype amo ining klase sang papel, no, nga ginabutangan mag-develop sang Kodak, mag-develop sang mga photos, no? Ang ining calotype nga process, no, by using paper coated with silver iodide, mga kabombo. Amo ining process niya. So these are the precursors, no, sa ginatawag photographic processes sang ulihina. Bangod sa sinigin sugura ni William Henry Fox Talbot, mga kabombo. So amo gid ni ang panugod gid precursor, no, sa bahin sang photography. Sa bahin sang photographic processes sang ulihi, amo na ni may mga processes na sa tong 19th o kon later 19th and 20th centuries, mga kabombo. So iya sining binuhatan sa tong 1840s sa bahin sang photomechanical reproduction, amo ang gintunaan man sa creation sa ginatawag photographic engraving process. Ang precursor naman sa ginatawag photogravure, no? Ining photogravure, mga kabombo. Grabe no ka mga dalom, no? Grabe ni. So we should be thankful sa kay William Henry Fox Talbot, mga kabombo, kay siya gid ang nagpanugod sa sining aton sining gina-enjoy ng mga photographs kabayan sa aton sining memories. So si William Henry Fox Talbot, sa nasiling ko na mga kabombo, ang
nabunag sa itong February 11, 1800 dito sa may Melbury, Dorset, England. Isa ka siyentipiko, isa ka talahaon, bantugon, respetado nga inventor, known for pioneering photography. Kaya ini siya nakapangasawa man sa kay Constance Talbot, no? Ini si Constance Talbot, amo ini siyang English artist nga gina-credit bilang pinakauna, the first woman ever to take a photograph, no? Ang ginhimo sa Yahoo, makitaan nato na sa aton sa Facebook Live ang ining mga binuhatan nila sa una mga kabombo. No, si William Henry Fox Talbot, mayara inisang pila ka mga kabataan, no? Sanday Ella, Rosamond, Matilda, kag si Charles, mga kabombo. Kaya si maginikanan, sanday William Davenport Talbot, kag Elizabeth Fox Strangways. Nakabaton si William Henry Fox Talbot sang Royal Medal, no? Grabe niya siniya nga nabaton nga pasinugog. When we say Royal Medal, amo ini siya ang the Queen's Medal, no? And the King's Medal. Isa ini sa ka Silver Gilt Medal. O sa diin, tatlo ang ginahatagan sang pasinungog kada tuig sang Royal Society, mga kabombo, no? Ti ining Royal Society bantugon man ini. Formal nga gitawag ang Royal Society of London for Improving Natural Knowledge, no? Isa ini ka learned society kag ang United Kingdom's National Academy of Sciences, mga kabombo. So amo ni Royal Medal sa tong 1838 ang ginhatag nga pasidungog sa kay William Henry Fox Talbot kag Rumford Medal sa tong 1842. Ang Rumford Medal isa ini ka award nga ginahatag sa mga Royal Society members so dito sa Grand Britannia every alternating year for an outstandingly important recent discovery in the field of thermal or optical properties of matter made by a scientist working in Europe. Isa na dira si William Henry Fox Talbot, mga kabombo. So, subong adlaw mga kabombo, ginadumdum ang sining 145th death anniversary. No? Ining si William Henry Fox Talbot nagtaliwan sa edad nga 77 anyos. That was the same day today, September 17, sa 1877. So today is the 145th death anniversary sa aton ginatagan sa pasinugog. Aya sini nga kahapon lamang William Henry Fox Talbot. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Magabuya ako anay mga kabombo sa aton si pila ka mga panumdom. Magabalik kita upod na sa inyo siniya nga makasaysayan. Right after this. Please stand by. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sa
sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pag Time 42 minutos na nakalipas sa tak ng alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sang Sabado, thank God it's Saturday, no, the 17th of the month of September 2022. Kamusta ang aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati man? Kamusta aton si Masuki? Ate, sige. Ready na kamo sa pagpamati sa aton sini iyang kapon lamang. Ang aton sini iyang letter sender sa sini nga hapon. Although nga ti nagapadayon sa gihapon, ang aton sini iyang enhanced swerte sa palengke promo sang Bombo Radio Star FM 2022 ang aton siya promo nga may balde-balde nga papremyo sa inyo mga kabombo. Balde-baldeng papremyo na may cash pa. 6.5 million pesos total worth of prizes nga panghatag nationwide, no? 6.5 pesos nga cash siyahan, no? Lalabot sang cash, may ginadulong pa kami sa inyo yung mga sinadya, no? Pakalipay, mga kabombo, no? By the way, may i-remind ako sa inyo, although nagapadayon pa ang aton siniyang enhanced swerte sa palengke promo, way to go pa, mga kabombo. Damo pang inyo sininga chance nga mag-daog, no? By sending more entries. For the more entries you send, the more chances of winning, mga kabombo. Sa aton sininga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sininga nga masuki, ang aton sini nga enhanced swerte sa palengke promo, although nga ti dugay pa man pero nagahilapit na ang aton sini nga grand draw, no? Ang aton sini nga grand draw sa September 24. Butsilingon a week after sini, okay? So a week after sa madason nga Sabado, today is 17th of the month of September. Next Saturday, September 24. And that's gonna be our bonggang grand draw, mga kabombo, no? Limpak-limpak niya nga kasyahan ang igapang hatag. Kung kada week, subong hapon, ato na malibaloon, no? Ang aton siniya nga kaina dira sa may barangay Bata public market, no, nagpanghatag kita sa aton siniya nga mga papremyo sa aton sini nga palengke draw. Isa na ka pamaagi sa inyo sa pagdaog, ay kadua ka pamaagi dugay-dugay, no, sa aton sini nga studio draw, no, dugay-dugay magasulod si Bombo Carla Defensor kag si DJ Usher sa pag announce ang aton sini mga winners sa aton sini nga palengke kung sa aton sini nga studio draw, nagsubuman sa aton sini nga online activation, mga kabombo. Dugay-dugay, no? Kung sino ang nagdaog sa may pinakamanami, pinakatahom, pinakaurig, pinaka-the best, no? Nga display sang mga products sa aton siniya nga mga proof of purchase sa ila sinitagsa ka tiyangge, no? Sa ila sinitagsa ka mga mini groceries, no? Dugay-dugay, DJ Usher, no? Magalawag ka mo yan dugay-dugay, okay? So, dugay pa ni. Pero sa maabot na nga Sabado ang aton sini grand draw, no? September 24, 2022. Dalalagko nga mga papremyo. Cash ang aton sini iyang panghatag. Remember, mayara kita sang 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos bilang mga guaranteed prizes. May ara pagid 5 ka mga consolation prize winners nga magabaton ining 5 sang tag 2,000 ka pesos each, no? Sa 24 key cities nga may Bombo Radio Star FM stations. So, watch out for that. Next Saturday, it's gonna be our special date. Kay ang ini nga mga inadlaw nga ni, no, before sa aton sa grand draw, no, amuning mga inadlaw ninyo nga makabig ninyo nga last ditch effort
to make more and more and more entries para more man ang inyo siniiya nga tsansa nga magdaog sang 20,000 ka pesos cash, 10,000 ka pesos cash, 5,000 ka pesos cash, kag ang tumatangginting man nga 2,000 pesos na cash, no? Ti sa kapigaduhon subong kapisan lang gid ang aton siniiya nga ano mo nga sekreto mga kabombo. Kag pagbakal kay ti wala ka man perde kung magbakal ikaw sa mga proof of purchase naton. Kay nga mausar man naton everyday no sa aton sa pagpangabuhi diri sa kalibutan. So wala labot nga nagausar ikaw, naga-consume ikaw, no? May tsansa pa nga balikan ina sang mga papremyo, especially this coming Saturday, ang aton sini nga grand draw. No, bakal na kamo subong, Silver Swan, sukang puti. Silver Swan, sukang puti, walang labis, walang kulang, nalinamnam. Isa ka Silver Swan vinegar, no? Sa stand-up pouch kon label, isa na ina ka entry. Po damuon nyo gamit, ha? Damuon nyo himo nga mga entry sa paggamit sa sining Silver Swan sukang puti para damo man ang inyo mahimo nga entry out of this product, no? Yan pagid bakal man kamo sa mga produkto sang Orocan. Orocan, maayos ang buhay mo. No? Isa ka sticker o coupon nga may ngalan sa tanan nga Bombo Radio promo titles, equivalent na ina sa isa ka entry. Of course, yara man ang pure gold, no? Magpamalaklon kamo sa pure gold mga kabombo, no? Sa pure gold, always panalo. Isa ka receipt minimum purchase na nagabalor sang 300 pesos. Sabi sandiin lang nga sanga sang pure gold supermarket, isa na ina ka entry mga kabombo. Ang Lifebuoy, sa una, favorite ko ni kay kahumot-humot, gulpi lang na dula, no? Di ba na wala ng Lifebuoy? But ang Lifebuoy, now in the Philippines again. So Lifebuoy, now in the Philippines, isa ka empty box. Sabi sa nanulang nga variant size sang Lifebuoy, isa na ina ka entry, no? Ang San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Isa ka crown o kon takop. Sabi sa nga size, ang 320 ml o kon 1,000 ml, isa na ina ka entry, mga kabombo, no? Our Florety Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house, isa ka coupon santag sa kapagbakal sang 100 pesos nga balor sa alahas, relo o kung anuman nga pawned item, isa na ina ka entry, mga kabombo, no? Sed Panyawan, basta Sed Marketing, tatak magaling. Isa ka empty blister pad, banig of Sed Panyawan, plus with luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay capsule o kung Sed Panyawan with garlic, plus banaba, plus makabuhay food supplement capsule, pwede na ina sa isa ka entry, mga kabombo, no? So ano pang inyo sining hulat, no? So nasiling ko na gani ang sekreto nga hindi na, madugay na nga hindi na sekreto. Pero amo na yung sekreto sa pagdaog. The more entries you send, the more chances of winning. Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2 mga kabombo. Yari na kita sa aton siniiya nga kahapon lamang ang aton sini nga main menu, ang inyo sini nga mga kasaysayan. Ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon, nagapakilala lamang sa kay Deli. Ining si Deli, nagapanuigon sang 30 anyos. Kag si Deli, taga syudad sang La Carlota. Ang iya sini nga kasaysayan, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Deli. Kag yari kami diri Miss Jazz nagapuyo sa may syudad sang La Carlota. I am now 30 years old. Kag isa man ka maukod nga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang kag sa tanan nga mga palatuntunan sang Bombo Radio. So ang Bombo Radio ay Miss Jazz number 1 na diri sa amon. Hindi pwede nga ang amon sining radyo wala nagaandar adlaw-adlaw nga tanan. Kag Bombo gid ang nagatukar. Miss Jazz, nagsulat ako bangod luyag kuman
nga i-share ang akon siniya nga kasaysayan. Ang akon sini kasaysayan, Miss Jazz, angot ini sa akon sini nga nangin nobyo sadto. Bisan 30 anyos pa lang ako, Miss Jazz, pero may inagyan ako yung nga tuman kasakit. Nga para sa akon, masiling ko, Miss Jazz, nga nadudla ako. Kag sa subong ya, may nagapangaluyag man, pero daw wala na ako ya gana. Bangod wala labot nga ti nahadlok wala ako, Miss Jazz, nga matabo sa akon sa liwat. Ang natabo sa akon sini nga very first boyfriend. First boyfriend ko, Miss Jazz, pero sa tutod lang, hindi manami ang akon sini nga dadangtan. Ining boyfriend ko nga ginpakilala lamang sa akon sang mga few years back. Ang akon sini nga boyfriend, Miss Jazz, hindi ko lang paghingadlan kay i-part na to kuntani sa akon sini nga sad nga kahapon lamang. Masubo nga inagihan sa patag sang pagigugma. Pero gusto ko nga ipaambit. Agod nga makuhaan man seleksyon kay inspirasyon. Miss Jazz, nagpadulong ako sa Manila. Siyempre, pigado, wala ako iya nakatapos sa akon siniya nga pagtuon. So agod nga makabulig-bulig sa amon si balay, nagtrabaho ako bilang timbang sa sulod sang balay dito sa Manila. Kami man nga tatlo, Miss Jazz, balaan mo diri sa amon, may ara ako sang suod gid nga mga abyan. Ining duha ko pagid ka mga tupad balay nga upuray kami na nagdalalagko diri. So dito kami naghagaray kag gipasugtan man kami sa amon mga ginikanan. Pero tanan nga pahanumdom kay kami nga daan, Miss Jazz, taga bukid bala. Makadto ka sa Manila kung bago ikaw kakadto dito sa Manila, sama-sami daw biktima ikaw sang klase sa mga krimen, no? Arab lang pickpocket, etc. etc. Sa amo to nga panahon, Miss Jazz, amo na mo. So, tanan nga mapanumdom. Dala na dira. Ang hindi lang anay magnobyo-nobyo. Apang, Miss Jazz, sang time nga nagatrabaho ako sa pamilya nga ini, nga dito sa Manila, may nakilala ako nga isa ka lalaki. For the very first time, Miss Jazz, wala ako sang eksperyensya nga mahambal kung paghigugma ang paghambalan. Ang akong siniiya nga pagkadto dito, agod lamang nga makatrabaho kag makabulig-bulig. Makabulig-bulig sa amon siniiya nga pamilya kay pigado man lang kami, Miss Jazz mo. Momo Harold, hindi na siya among nagagwa ha. Akon inaya nga dali lang gid. No nakibot ako. O sige. Ining si Delia o si Deli, mga kabombo, no? Nagpadulong sa Manila. Kag di na tato. Di do nadula man ko kay sang Miss Jazz sa padayon sa sa kasaysayan ni Deli. Miss Jazz, andito na ako sa Manila sa nasiling ko na wala ako eksperyensya sa patagsang paghigugma. Pero may nakilala ako nga isa ka lalaki ay hindi ko lang pahingadlan na iya siningangalan. Of course, taga dito, gid. Pero dito man ako, Miss Jazz, nakakilala sang isa man ka lalaki nga for the first time nakabatsyag ako sa ginatawag luyag. Una-una, Miss Jazz, kintago ko lang. Kay aragi sa akon sa panghuna-huna, ang hambal, panumdom, tugon, ni nanay kag ni tatay, nga maghalong kagi didto. Labi na gid sa mga lalaki. Kay puros kalabanan, ito may mga tuso na didto. Kag kun ikaw, ang baguhanon, dito sa Manila, sa masami ikaw, ang ila sini nga biktimahon. So, amo na, Miss Jazz, bisan nga may pitik mingaw na ako sa sini nga lalaki. Bisan amo na inang akon sini iya nga kahadlok, pero hindi ko mapungga ng akon sini iya nga ginabatsyag. Ang akon sini nga balatsyagon, nga amat-amat nga nagabatsyag sang kaluyag,
sa among nga lalaki. Ti Miss Jazz, why gid man guro ya problema? Kay ti ara naman ko sa insakto nga edad. Nagabatong akon si panghuna-huna kag tagipusoon. Nga ti hambalin na kita ta hindi ko di maglulunubyo. Pero bangod kay kanami sini nga lalaki, suno sa akon sini nga naibaluan kag nabatyagan ka nakitaan, suno man sa iya gipakita sa akon. Ang ini nga lalaki, Miss Jazz, arab lang mabatyagan mo gid ang iya sini iya nga pagpalangga. Ang matudtuod nga pagpalangga sa akon, Miss Jazz, sa ginatuwag bala nga opposite sex for the first time. Nga wala gid ako ya sa eksperyensya when it comes to love. Ti ginapunggan ko pa, Miss Jazz, ang akon sini iya nga tagipusoon kay nahadlok ako sa ginhambal ni nanay kag ni tatay. Kabasi mangin biktima ako sa kun ano man dira, biktima sa pickpocket, kay ti Manila, biktima sang anuman nga krimen, dala na dira sa patag sang paghigugma. Akinangan mangin mahinalungon ako, kay basi mangin biktima ako sa ginatawag paltik nga klase sang paghigugma. Tiya mo na, Miss Jazz, nakilala ko ining lalaki, kag bisan ano pa niya, ka pamilit sa akon, nga taga niya ako sang or tagan ko sa tsansa. Wala gid ko, Miss Jazz. Sa prangka nga sugilanon, 4 ko katuig nga nagtrabaho sa Manila. Sa sulod sang 4 na katuig, ara na ng lalaki. Nagsugod na siya sang first year ko dito sa Manila sa pagtrabaho ko bilang timbang sa sulod sang balay. Ara na siya nagapangaluyag sa akon, Miss Jazz. Pero wala gid ako hatag sa akon sini matamis nga huo. Bangod kay nahadlok gani ako, Miss Jazz, nakulbaan ko sa ginahambal kag pamabilin-bilin sa akon si maginikanan. Pero Miss Jazz, kung gugma na gani ang paghambalan, kung imo na balatyagon, hindi mo gigali mapunggan. So sa ika-3 katuig ko sa Manila, ginsabat ko ining lalaki. Kay nga siling ko, tiara naman ko sa insakto nga edad. Kapadala man ko sang bulig ko, bisan gamay lang akong sweldo. Kapadala ako bulig sa akon si maginikanan, diri abi iya sa may Lakalota. Kisiling ko, akon man ni nga pangabuhi, pila kadlaw Ti ginatagan ko sa tsansa, no? Ang ini nga lalaki. Kay ang ini nga lalaki, although nga ti mahambal ta nga wala ko pagid siya na kilala sang lubos. Bawal kay ti, sa totoo lang, Miss Jazz, sabat ko ining lalaki, wala pagid ko nakakadto sa ila sinibalay, kag wala pa ako napakilala sa iya sa mga pamilya o mga ginikanan. So dito, Miss Jazz, bangod kay ti kanami gid sa iya, kag kanami sa iya mga promisa, kag abi mo, Miss Jazz, sa totoo lang, ining lalaki nga ni nagpakilala gid sa akon nga single siya. Subot silingon wala gid problema. Single ako, yara na ako sa insakto nga edad. Single man siya, agyara naman siya sa insakto nga edad. May trabaho ako, bisan timbang lang susulod sang balay, pero respeto niya ko, kag wala niya ako ginakahuya. Siya Miss Jazz, di opisina. Kag yara naman siya sa insakto nga edad, kag maayo man na iya siniya nga trabaho. So, Miss Jazz, nagtilaw ako nga tagan siya sa tsansa. Nangin boyfriend ko siya sa ika-3 ko nga pagtiner, 3 ko katuig nga pagtiner sa Manila. Una-una, Miss Jazz, kalipay lang gidyang nabatyagan ko. Wala na sang iban pa. Ang pagpalangga sang akon siniya nga nobyo, tuman gid para sa akon ka precious. Pero abi mo, Miss Jazz, wala gid ko na kay balo nga ang isa ko kapakaisa nga nagkadto man sa Manila. Kay ti pigado di mo. Ang isa ko kapakaisa, Miss Jazz, sa kakadto sa Manila, sa lain nga lugar. Kay gali didto nga lugar, ang iya siniya nga mga ginikanan sang akon sini nga nobyo nga wala ko pa ginakilala. Sa 3 years namon nga pag nobyohanay, wala yagid ko nadala sa ila lugar. Dito man niya nakatrabaho ang pakaisa ko, Miss Jazz. Hasta nga nakakitanay kami. Hasta nga nakaibalo siya kung sinong akong nga nobyo. Miss Jazz, nakibot gid ang pakaisa ko nga babae. Kay siling niya,
Sino ang pakaisa mo manang kay magulang ako sa iya mo? Sino ang nobyo mo manang kay pakaisa ko ni nga magulang ako sa iya? Sino ang ngalan? Ginambal ko liwat, Miss Jazz. Amo to ang adlaw kung sa diin nga dog tinakluban ako sang kalibutan. Kaya amo man to nga adlaw sa ginambalan ako sang pakaisa ko, alang-alangan mga parehos gid sila ngalan ka apelyido. Pero nag second thought siya. Di may ara man niya parehos ngalan, parehos man apelyido mo, no? Pero Miss Jazz, ang pareho nga ngalan, kag pareho nga apelyido, nga kilala sa pakaisa ko, kag isa lang sila ka barangay, dito isa ka lugar sa Manila. Kilala niya gid, may yara sang asawa, kag may isa ka bata. Di una-una, Miss Jazz, nakibot, kuya, king kulbaan, gid kuya, grabe gid. Ang akon sini palanginit. Igo mo Miss Jazz. Abi ko anay, grabe pa to. Hindi ako makatulog. Tanan-tanan na lang ginahimo ko Miss Jazz para lang gid nga malimtan ka mabalik ko ang trust sa akon sini nga nobyo. Una-una wala pa ko nanugid sa iya nga may naibaloan ako nga pareho nga ngalan ka apelyido niya. Pero sa uli Miss Jazz hindi nagig kuya kay ako nagaantos, hindi ko katulog. Tapos siya mismo ang nakamutik nga naglain ko nung akon sa batasan. Siya mismo ang nakakita nga doon nagniwang ako kaya hindi ko katulog, Miss Jazz. Gintago ko ang ginhambal sa pakaisa ko. Kag kadtuan ko pa ang lugar. Wala na kay bulo ang akon sinang nobyo. Nagupod ko sa pakaisa ko. Nag-ano man lang kami bala, Miss Jazz. Ang balay kung bala tuod. Nagpulo pamangkot. Di insakto gid Miss Jazz pagpamangkot namon kung sino na dang tag-iya. Ginambal ang ngalan ka apelyido sa nobyo ko. Pero may asawa kag bata nga isa ka bilog. Kaya mo na to Miss Jazz, wala lagi ko, hindi lagi ko katulog, ginambalan ko ang nobyo ko. Na may kilala ang akon siniiya nga pakaisa. Sa iya mismo ginatrabahuan nga lugar. Alan ka apelyido gid. Ti dito, Miss Jazz, ahay, wala man siya nag-deny. Nag-ako siya nga siya, Miss Jazz, ang may asawa kag bata. Di grabe, Miss Jazz, silibion ko, grabe gid. Sa mo to nga panahon daw, naguba ang akon siniiya nga kalibutan. Sa malipot nga pulong, Miss Jazz, wala ko sang may mahimo, kundi batuno ng kamaturan. Ang akon lang gid konsolasyon sa nobyo ko, nag-ako siya. Kay gali Miss Jazz, may problema sila sa iya siniiya nga asawa kag bata. Nga ginpilit lang siya. Shotgun marriage na natabo sa ila kay nagbusong ang babayi kag may bata sila. Tinalagyo siya Miss Jazz, amo na nga kitanay kami. Siling ko nga wala ka ginanugid. Kaya mo nagilig imo sitwasyon, maintindihan ko man sa ulihi. Kinahadlok siya base ko nga ti hindi ko siya pagatagan sa tsansa. Kay madugay siya nga nagpangaluyag sa akon. Di Miss Jazz, wala ko sa may mahimo, kay may pamilya siya. Pwede man nga ipakigbato namo na akon ang amon sini pagigugmanay. Kay nagilibion siya nga i-fight out namon. Pero wala na ko sa may mahimo. Nanugid ko sa mga ginikanan ko, gimpapauli ako, Miss Jazz. Amo nang rason ko nga sa subong para sa akon masakit sa gihapon ang akon siniiya nga tagipuso nagabatsyag. Kag nahadlok na ako, Miss Jazz, nga basi bala kon mag-committer ako sa another naman nga relasyon, basi bala nga intuon naman ako. Although na intsendihan ko ang akon sini nga nobyo sadto. Sa karon Miss Jazz, wala pagid kuya. May ginatagan sang tsansa. May nagapangaluyag sa akon pero wala ako naghatag sang tsansa nga sabton ko. Although I'm only 30 years old, Miss Jazz. Amo na gani ti siling ko. Kung amo ini ang akon siliya nga ginaagyan sa pagpangabuhi. Kay ti samtang nga nagabatsyag pa ko Miss Jazz sang kasakit, kakulba. Hindi kuya maglumpat sa isa pagid ka relasyon. Kan hindi pa ko ready sa subong Miss Jazz. May nagapangaluyag, yes. Duha. Pero
Wala pa gid ako sang guts nga tagan tsansa. Bangod sining akon sining nga kapon lamang. Kabay pa Miss Jazz. Nga makuha ninyo ini sang leksyon kay inspirasyon sa imo sining nga mga tagpalamati. Tub-tub lamang din ang akon si pagsaysan tagpadala si Deli, 30 years old sang syudad sang La Carlota. Sa kay Deli, since we're running out of time, mga kabombo, no? Salamat, Ged. Pero Deli, hambalon ko ikaw. Kung ano tong natabo sa imo sang una, hindi buot silingon nga matabo man na sa imo. So, ang imo sining nga lesson, no? I-wrap up ko na lang ni. Ang imo sining nga lesson, amo ni ay, kilalahon mo gid anay. Background check, no? Background check. Number 1, background check, no? I-check gid kung bala ang lalaking nga pangaluwag sa imo, especially kung hindi taga-dira sa inyo. Okay lang kung taga-dira man, iti kilala mo, no? Pero kung hindi mo kilala nga taga-iban nga lugar, background check gid, baw palihog, no? So, better be careful this time, no? You're only 30, come on, and you're young, sinasiling ko na, let bygones be bygones. Yes, you are not yet ready. It's because wala ara padang hurt, pero you have to heal, no? You have to open your new horizon. Amat-amaton mo ang kagalingon mo to forgive him, to accept the real score nga wala nagig ka mo, to forgive him, to forget, and most especially ask God, no? Nga makuha na tanan nga hurt mo, kag i-cleanse ang Ginoo imo si tikipusoon para magtinlo kag para nga ti makasugod ka. Start anew, no? Start new chapter of your life. I'm sure, no, kung niyatagan ka sa Diyos sang partner sa pilakadlaw, daw ulan na nga magatulo. But you have to be very careful. This time, mangin wise ka na. Kay ti bangon sa imo sinanagyan, hindi lang sila nga gulpi ka lang nga maluyag, o wala namo, ti sige lang, you giving it all, especially your feelings. Pero at the same time, kinahanglan mangin vigilant kita, no? Mga babayi, no? Check, especially background check. Ay basi bala. Ilakadlaw ti amo na kaangay sa kay Delia nga ti si Deli nga ti may asawa gali kag bata. Ang yan siniiya nga naging nobyo. Nga palangga niya gigkuntan. Deli, no, don't lose hope, no? May ara pa. Today is another day. Tomorrow is another day. You're only 30, no? I-enjoy ang life, no? Una sa tanan ti ang imo sinadra nga mga feelings nga daw hindi amo, no? Kinahanglan ti i-ano mo na, itubang mo lang sa mahal nga makaako para nga matadlong kag i-cleanse sa imo si tibuson. There is forgiveness kag tanan-tanan kag forget about the past, no? Past is past, let bygones be bygones. Kung ano to ang ginimo sa imo ni Juan, hindi man busilingon himuon man ni Pedro, no, sa dason nimo nga relasyon. Okay? Enjoy life. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Kag antes mga niyari, anay aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Ecclesiastes, no? Chapter 3, verses 3 to 8, or yes, 3 to 8 mga kabombo, no? Ecclesiastes chapter 3 verses 1 to 8 mga kabombo. Ano ko naging pili kundi para sa imo ged Deli, no? Because there's also a time for everything, no? Sa Biblia naghambal may tiyempo gidya sa tanan nga bagay. Kung nagakatabo ini sa imo, panahon ginaiya, no? Gintagna ginasan Dios. There's always a time for everything. And a season for every activity under the heavens, no? A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to uproot. A time to kill and a time to heal. A time to tear down and a time to build. A time to whip and a time to laugh. A time to mourn and a time to dance. A time to scatter stones and a time to gather them. A time to embrace and a time to refrain from embracing. A time to search and a time to give up. A time to keep and a time to throw away. A time to tear and a time to mend. A time to be silent and a time to speak. A time to love and a time to hate. A time to war and a time for peace.
Ecclesiastes chapter 3 verses 1 to 8. Salamat gid sa inyo si Paupod, wala kita sa panahon. God bless us all. Sa gihapon ninyo inyo alagad sa kanginan, Bombo Harold, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World